mabuting-mabuti at nagkaroon tayo ng isang presidente, Rodrigo Roa Duterte, na sinuong niya ang kanyang buhay upang ipatupad ang batas. Sino man ang nasasangkot. We're so lucky to have this man. At siya'y palis na. Nakakalungkot na mawawalan na tayo ng isang Pangulo na ibinuhos ang kanyang buhay. He's a different kind of man. He's one man who doesn't even have the usual, alam nyo, pag nakatuntong ka sa kapangyarihan, tayong mga Pilipino, medyo nababago. Meron tayong tinatawag na self-entitlement. But this man is different from the rest. Eh, yan sa Malacanang. Alam niyo po ba doon? Ayaw niya na makikita ang kanyang larawan na nakahang sa mga walls. Pinatanggal niya lahat yun. At sinabi niya sa lahat ng mga mayors at gobernador, ayaw kong makita ang larawan ko niya. Kakaiba eh. Pinilit niya na gawa ng paraan upang mabago ang kalakaran. Pero sa totoo lang, maraming tagumpay si Presidente. In fact, all the achievements of the previous presidents are dwarfed by his achievements. He has reduced criminality by the barest minimum. Sinira niya ang illegal na droga. Sa munting lupa na lang. Sino ba mag-aakala na ang dami palang addicted sa drugs? Pero giniba niya po yun. Siya lang ang presidente na alam ko na nagtanggal ng 7 general sa PNP pati sa military. Siya rin ang alam kong presidente na nagtanggal ng mga members ng cabinet na mga kaibigan niya, kaalyado niya, kamag-anak pa nga. Atin-atin lang, hindi totoo na yung mga iba ron nag-resign. Binigyan niya lang ng graceful exit. Siya rin ang presidente na kung you recall kung paano niya inalagaan ang mga OFWs. Pinauwi, libre. Pinabakunahan, libre. Pinatira sa hotel, libre. Pinauwi sa kanila, libre. Pinabalik, libre. Ibang klaseng presidente. Napaka-stricto pa sa mga miyembro ng kabinete. Ayaw niya na sumakay kami sa mga magagarang sasakyan. Kaya kami mga Innova lang. Hindi namin magamit yung mga sasakyan namin na magaganda. Na nakuha namin dahil kami mga practicing pa. Alam nyo, pati sa aeroplano, ayaw niya ng naka-business class. Kung gusto niya mag-business class, sabi niya, dagdagan niya yung economy seats. O, gano'n nga itong presidente ito. Pero alam nyo, sabi ko nga kay Presidente Duterte, ako po nagpatakbo sa kanya, kami magkaibigan for 38 years and counting. It took me 10 years to make him run. Visit na visit sa akin siya. Pero kahit na ilang Duterte, maniwala kayo sa akin. Sabi ko sa kanya, kahit 1,000 Duterte, hanggat ang sambay ng Pilipino ay hindi nakakarating sa tugatog ng edukasyon,
Hanggat ang mga Pilipino ay hindi napag-aaral, unless they have not acquired the education, maniwala kayo, ang Pilipinas ay palagi na lang pareho ang problema. Pabalik-balik lang tayo. Kaya kailangan, kung talagang tunay na may kalayaan, kailangan malaya tayo sa kamangmangan. Kailangan papag-aralin natin ng libre lahat ng Pilipino. If you're born Filipino, that is the only justification na libre ka. Meron nga tayong libre college. Diyos ko naman. Alam niyo ba yung libre natin, tertiary? I don't know if you know that. Libre nga. O, sige. Tingnan niyo yung record ng CHED. Only 12% of the poorest of the poor ang nakapasok sa libre at nakatapos ng libre. Alam niyo yung natirang porsyento? 18% galing from the richest of the rich families. Ganon katindi. At yung 64% galing sa middle class, upper middle class. Alam niyo ba kung bakit? Ako, pupusta yung mga nandyan. Hindi kayo, yung mga anak niyo, hindi nakatapos ng libreng college education. Hindi mo ba? Wala dyan. Alam niyo kung bakit? Sapagkat meron nung entrance examination. Bago makalibre, kailangan ipasa mo yon. At kailangan i-maintain mo. Bakit naging 12%? Bakit naman hindi? Yung pong mga anak ng mayaman, anak ng mga iniwasa sa buhay, syempre, mula pa ng pinanganak yan, mula pa ng mga nasa prep, kinder, elementary, high school, hatid sundo, may mga tutor yan, kumpleto sa pagkain yan, vitamina, doktor, malulusog yan. That is why they are well equipped to pass the entrance examinations and to maintain certain grade para makatapos sila doon. Ikumpara nyo sa mahirap, ano naman yung laban na mahirap? Diyos ko naman. Kulang, salat nga salat sa lahat mahirap Kulang sa pagkain, kulang sa vitamina, kulang sa damit. Kaya sabi ko, hindi, dapat baguhin natin yan. Hindi po ba? What did President Lee Kuan Yew did when he became president of Singapore? The first thing he did was to educate the entire Singaporeans. Kaya tingnan nyo naman, maliit na bansa, pero it's an economic power. So, yan po siguro ang una natin gawin. Kaya yung mga bagong halal na mga leader ng bansa sa buong Pilipinas, intindihin natin, yung edukasyon ang numero uno sa lahat. Kailangan palayain natin sa kamangmangan ang sambayanang Pilipino upang magsimula tayong tumahak sa landas ng kaunlaran dito sa ating bansa. But of course, hindi naman ibig sabihin dahil ganyan ang kalakaran, hindi natin aaklahanin. We have to remember the bravery, the patriotism of our heroes. Talagang magagaling sila. Ewan ko kung nakarating sa inyo, meron pong umiikot sa social media, sa mga chat. May sumulat na isang Korean, female. Matagal na wala sa Pilipinas, nakita niya, ang ganda, magaling daw mga Pilipino, mababait. Pero ang napansin niya, kinumpara niya ang mga Koreano sa Pilipino. Isa lang daw ang napansin niya. Sa kagalingan ng mga Pilipino, ang hindi niya makita ay ang pagmamahal ng Pilipino sa kanyang bansa. Yun daw ang kulang sa atin. It has to take a foreigner to tell us to our face, you don't love your country.
that much. Kasi sabi niya, tingnan niyo kami. During the Korean War, talagang devastated kami. Walang natira. Pero anong ginawa namin? Nagkaisa kami, nag-cooperate kami. Yung mga Koreanong nasa ibang bansa, na mga eksperto, umuwi, tumulong sa gobyerno. Yan daw ang hindi niya nakita. Sana daw ang mga Pilipino ay magsimulang magmahal sa kanyang sarili. Sapagkat hanggat nakikita ko po ang mga pulubi sa kalsada dito sa Pilipinas, hanggang nakikita ko maniwala, mahigit 1 taon na umikot sa buong bansa. Talagang kawawa ho ang majority natin mga kababayan. Dahil nga kulang sila sa edukasyon at yung kayamanan ng bayan ay hawak lamang ng nag-iisa. Kaya siguro, it's about time. Magmuni-muni po tayo. Kailangan sa pagdiriwang ng Independence Day, ay makita talaga natin na yung pag sinabi mong freedom, we are really free sa lahat ng mga negatibong aspeto ng ating bayan na itatapon tayo sa putik. Kailangan nung magkaisa tayo. Kinakailangan magmahalan tayo. Yan po, yan palagay kong nangangailangan sa ating bayan. Kaya, pag naalala ko itong si Mayor Bing, sa matagal na panahon niyang paglilingkod, diba? Tagal na, ilang taon na bang naglingkod sa inyo si Mayor Bing? 30 taon? 35 years? Di mo ba? Ipinakita niya kung paano magmahal sa isang bayan. To me, is a role model na kailangan gayahin po natin si Mayor. So sa akin pong pagtatapos, salamat po tayo sa dakilang Rubica na binigyan tayo ng dagdag na buhay. Pasalamat din po tayo sa kanya dahil binigyan tayo ng mga kagaya ni Mayor King na naglingkuran ng matapat at binigyan tayo ng isang mayor na talagang tinatawag na selfless, hindi selfish, hindi yung at higit sa lahat, magpasalamat po tayo kay Presidente Rodrigo Duterte. Sa 26, meron pong concert na gagawin. Thanksgiving para sa kanya. Upang pasalamatan niya sa kanyang matapat na paglilingkod. Sa kanyang pagmamahal sa bayan. Sa kanyang pag-aaruga sa mga mahihirap. At sikapin po na mga Pilipino na tayo, itigilan na po natin ang pagkahati-hati. Kailangan na talaga tayo magkaisa. Kailangan tayo umahon na. Kailangan tayo po ay magmahalan. Maraming salamat po sa inyo. Bombo din eh. Maraming salamat po. Napatiyan natin, no? Ang kabahin sa pagpahayag ni Secretary Sal Panelo, no? Sa sining ika-124th Philippine Independence Day celebration niya sa may siyudad sa Bacolod. Kung sariin, no? Ang tema pagsulong sa hamon Mike. pagsulong sa hamon ng panibagong
pagsimula sa bagong beginning or works towards the challenge of new beginning, no? So, amo ni siya, no? Bombo Dennis, actually, ang ining 124th Philippine Independence Day celebration, sugod diri sa aton, mga around 6:45 in the morning, diri sa may Bacolod City Public Plaza. He's one of the best dressed Kung sariin invited guest big, no, si Secretary Sal Panelo, no, in so many ways. kag sa karonti ibaloon naton karon may mga palamakutanon kita later on sa iya, no, sa mga bag-o niyang gapasalamat ni subong si Mayor King Revilla Bombo Dennis, no, sa kaya Secretary Sal Panelo, no, kining pag-upod niya kay actually straight from Metro Manila, no? Halin din siya sa may Metro Manila. Nag-abot diri sa aton sa may siyudad sa Bacolod. Actually, subong nga mga tinion, may plaque of appreciation. I would like to request Mayor being ready as sa kay stage and joining Secretary the group Sal here, Panelo, and also no, Vice Mayor's representative, Bombo, Ms. Gay Chu, and the Bombo City Dennis, Council for the presentation of plaque of appreciation to Attorney Salvador San Buenaventura Panelo, our guest of honor. mayara sang plaque of appreciation nga ginhatag, no, sa kay Please allow me to read the text. Bacolod City, Negros Occidental, award this plaque of appreciation to Attorney Salvador San Buenaventura Panelo, former Chief Legal Counsel of the President, in grateful recognition for sharing his precious time as guest of honor and speaker during the 124th observance of the Philippine Independence Day with the theme Kalayaan 2022, Pagsuong sa Hamon ng Panibagong Bukas, held on June 12, 2022 at the Bacolod City Public Plaza. Given this 12th day of June 2022 at Bacolod City. Signed, Attorney Evelio R. Leonardia, City Mayor. So there you have it, no? Bombo Dennis, ang plaque of appreciation na ginahatag sa kay Secretary Sal Panelo bilang guest of honor sa ika-124th Independence, no, Day celebration, no. Punta na naton Bombo Dennis, sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. This will be the last Independence Day celebration man, no, ni Mayor Bing kay bala outgoing city mayor na ini siya sa siyudad sa Bacolod. So ini na ang pinakakatapusan niya nga Independence Day celebration. Pero subong tinay barawan pagin celebrar gid sa alkalde, no. Earlier gani kay na mayara siya sang speech man niya gin patigayon. So hambal niya gani na sa mga ari pa diri subong nga nagaupod sa iya, hambal na nagapasalamat siya kagabal ito may sibilanon ta karon na mga amot sina pala kay again, no, this is the last Independence Day celebration, no, sa nga aton iyang alkalde sa pagka-alkalde, no, kay may incoming administration, no, si Secretary Sal Panelo do pakantakon pa nila di subong Bombo Dennis, no, kay haranahan niya man diring mga Bacolod nun, no. So amo ni siya subong hindi man gid siya do mga tumalambong dire, no, diri sa ika-124th nga Independence Day celebration makitaan, pero makitaan ko mga pumuluyo o mga pulahan no, Bombo Dennis, no, hindi na mo na siya kadamo compared before, no, sa mga nagatambong, pero may mga medyo madamo-damo yang numero sila sa karon, no. So pakantahon pa ni nila diri Bombo Dennis, no, si Secretary Sal Panelo. So more or less amo ni siya ang celebration niya sa siyudad sa Bacolod kay Taina again nag-speech si Mayor Bing, no, gin-introduce si Secretary Sal ang nag-welcome remarks na ibara naton si Councilor M. Ang, and then si Mayor Bing nagpatigayon sang iya sining speech. After sang speech ni Mayor Bing, Bombo Dennis, si Councilor Sindol gin-introduce niya si Secretary Salvador Panelo. So subong nagapili sang music, no, sanay wala nang wakas ang
kantahon ni Secretary Sal Panedo diriya sa aton sa may Bacolod City Public Plaza, no, kay haranahon niya ang aton iyang mga kauturan subong nagatagi girang init, no, Bombo Dennis, sa Domingo subong June 12. So grabe ka init actually diri sa Public Plaza, no, diri na gani sa idalom ni sang stage makanta si Secretary Panelo kay man ka grabe ka init gid. So tamaan gid siya ka init. So diri na siya sa dalom sa subong nga mga alas 8 kita abi ang takna, no, ang oras sa subong iyang aga, no. How's that, Bombo Dennis? Okay, Bomboan, pamatian na karon, no, ang mensahe ni Mayor Bing Nordi na sinato Yes. na selebrasyon sa Independence Day, Bomboan. Yes, correct. No, pamatian ta karon na Bombo Dennis, no, ang mensahe karon sang alkalde sang siyudad sang Bacolod, no, sa sining pagpatigayon sa ika-124th actually Bombo Dennis, no, sa mga kauturan naton kay nang gin-discuss bala ni Mayor Bing ang nahinungod sa gyapon sa COVID-19 pandemic, no, nga gin-relate niya bala sa Independence Day celebration kay man di bala halos na priso kita, no, halos hindi kita kahulag sa independence sa COVID-19. So tingin pasalamatan niya ang mga frontliners, ang mga opisyales involved, ang mga ginpagdesignan niya kag ang Bacolod number 1 kita sa una bala Bombo Dennis nga nag-alert level 1. So that's why again relate niya sa aton ika 124th subong nga Philippine Independence, no, kag sa dugang iya nga pahayag karon pamatian naton si Mayor Bing Leonardia. So Bombo Dennis, live diri sa Bacolod City Public Plaza para sa ika-124th Philippine Independence Day celebration sang siyudad sa Bacolod. Ini si Bombo and Sindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat kay Bomboan Sindol Sorilla live sa may Bacol Public Plaza sa selebrasyon sa atong sini ika-124 katuig anibersaryo sa Independence Day, no, sa part sa City of Bacolod, no. Gito kay batian taman, no, si Bombo Gracelyn Lobatos Patrolya sa part man sa bayan niya sa probinsya, no, kay selebrasyon man subong adlaw o subong aga at rin bagaluguro nagsugod, no, sa may provincial capital Lagon, no, pwede man yato mga provincial officials, no, nga magpakigbayan man sining celebration mga kaibigan. So balikan na karon si Bombo Gracelyn, ako at sa pila nato niya ka mga importante pa nga mga hilikoton. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Bombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante
importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Magaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalagip na ang magnesium, potassium kag magnesium-rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal a banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Oras sa nga Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 19 minutos ang nakalabay stock na alas 8 saga. This time ka doon naman si Bombo Gracelyn Lobaton no? Sa patrol no? From Provincial Capital Lagun. Ining celebration man no? Sa aton sini probinsya no? Sa kasente 24 katuig nga Independence Day mga kebenan, no? Po naman sa aton ng mga provincial government officials. Sa pikalinya, live from Provincial Capital Lagun, Bombo Gracelyn Lobaton. Kemin. Bombo Denise, live kita subong sa Provincial Capital, diri sa Lagun gid no, kasi diin ginahiwat ining seremonya sa pagdumdum naton sang ika-124th Philippine Independence Day. Bombo Denise, wala lang gid dugay nagsugod yung pangunahan ina sang pangamuyo kag pag kanta naton no, sa aton sining national anthem. Of course, ang aton sining hayahay sang pungsod Pilipinas, Bombo Dennis, ang makita naton diri no. Kag ang nagakatabo subong may ara sang paghalad o kon paghatag ni sang kanta, Bombo Dennis, ang aton sining mga performers. Kag ari diri subong, Bombo Dennis, ang mga kapulisan ta, ang aton sining Philippine Coast Guard diri sa Negros Occidental, ang aton nga Bureau of Fire Protection, amo man aton sining mga Boy Scout, Girl Scout, of course kagina gipangunahan ini no sa aton nga gobernador ang ining pagsugod sang ceremony mo Dennis nga si Gobernador Eugenio Bong Lacson. Kag amo man ang mga staff sang Capitol kag madamo man di makita nga mga kauturan ta nga ari di nagatambong man pod sa aton subong nga adlaw. So damot diya ang crowd subong no sa may Capitol area na to, Capitol Lagun na Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Dennis, damo diri ang mga tumalambong i-compare ta sang naligay nga tuig. Amo tutay lang to, subong kaano gid kadamo makita gid Bombo Dennis ang spirit no sa aton sinipagpalangga man tatong pungsod ining ika-124th Philippine Independence Day ang naselebrar naton. So diri sa atong aginay Bombo Dennis nag-plasta na aton sini nga mga utod no kon mga bisita ta sa kilig mera sa dako lang kanopino para sa mga ano naton mga ibang pagbisita just like mga kapulisan Bombo Dennis. Okay no. So okay na dakron basikon mga kwanta batian ta nga mensahe ko sa atong gobernador Bombo Gracelyn no kay dalapit-lapit kumanda sa mismo tubangan. Yes, Bombo Dennis, bantayan ta no ang mensahe sang aton sining gobernador sa ini madugay subong hatagdanay no sang mensahe ang aton sining kapulisan o kon sa katapo sa aton sining mga kapulisan Bombo Dennis. Okay. Magandang umaga po sa ating lahat.
message of our officer in charge, Philippine National Police, Police Lieutenant General Vicente Mindanao Jr. Let me take this opportunity with everybody celebration of the 124th anniversary of the proclamation of the Philippine independence. Pleasant morning. Bumbog Gracelyn. So, I would like Basi makasulo sa ilo kato sa piyak bin, no? Daw makatubang malapit karon sa kwan sa may kwan speaker gid, no? Ganto ka may ligwan na makapulapit to para makita sa aton mga viewers, no? Kung sino na nagahambal karon, kag mangin klaro man karon ang aton audio kag video. Subong natin mensahe ni, no? From daton PNP Provincial Director, subong yang kuanaton, pamatian, no? Magkabinang kasi nato may piladi ka mga nakilirapang programa, no? Kag dili man karon ari madi sa programa, no? Ang speech, no, sa atong Vice Gobernador, Vice Governor Jeffrey Ferrer, of course si Governor Eugenio Bong Lacson, no? Ang ilang mga mensahe para sa aton sining mga pumuluyo, no, sa probinsya iya sa Negros Occidental, no? Dalagi damang kabilang kay pulaplastaron tapos Bombo, no, para mabansada gid la, no? Ang aton karon mga speaker, no? From from the provincial capital Lagos, no? Bombo, no? Sige, no? Gamay-gamay lang adjustment kanay, para sa aton sining mga viewers, no? Listeners, mga kaminan. Sa pamamagitan ng pagtupad ng ating sinumpang tungkulin. Paano adjust sila na Bombo, no? Ton, no? I-check lang mga video sa piyak, na? Para daw mabansada gid. Nagbigay tayo ng isang serbisyong tama. Pulis na may tao sa Diyos, tapat sa kanyang panunungkulan, pulis na may tabang sa mga lumalabag sa batas, at pulis na may malasakit sa buong sambayanang Pilipinas. Ipinamalas natin sa mga kababayan. Yes, Mamadenis. Kasi kung makapo-forward ka gamay ito sa may kilid sa stage, para makita gid, no? Ang mas speech na cross babaw na kayo doon ni ka, dito sa may Pulo-Puntawa. Sa mga amigo, taman daw nakaplastar to. Yes, Mamadenis. Sige. Para malapit-lapit pa gid, no? Mag-speech pagkikuraton ng mga speaker. Bombo Gracelyn. Sa araw ng kalayaan, binabati ko ang mga magigiting na pulis na siyang nagbantay sa mga polling precincts at mga pulis na patuloy na lumalaban sa pandemya at ibang uri ng kriminalidad. Nararapat na patuloy nating gampanan ating tungkulin at maging kaakibat ng pamahalaan sa pagtahak ng isang maunlad at progresibong Pilipinas. Ang kagitingan at katakilan ng ating pinapakita sa araw-araw nating paglingkod sa atong taumbayan na nagdadala ng karangalan sa ating ahensya ay hindi kailangan matutumbasan ng anumang material na bagay. Ang pagtitiwala at pagpapasalamat ng taumbayan sa kanilang pambansang kaupilisan ang ating pinakamalaking tagumpay. Ngayon, kasama sa mga ginugunitan natin, hindi lamang ang mga kilalang bayani, kundi pati ang mga kasamahan nating nagsilbing haligi ng kalayaan. Sila ang mga kapwa nating pulis na nagbuwis ng buhay sa gitna ng laban at panganib na dala ng pandemya, kriminalidad at giyera. Sila ang matatawag nating mga bayani ng makapagong panahon. Bigyan natin sila ng pagkilala, pasasalamat at pagpupugay. Nananalig ako
na sa tulong ng poong may kapal ay sabay-sabay natin malalampasan ang krisis na ating kinakaharap sa ngayon. Sa diwa at ngalan ng pambansang pagkakaisa, muli nating itaas ng buong dangal at karangalan ang watawat ng Pilipinas. Kasabay ang pagsasapuso ng tunay na diwa ng kalayaan. Mabuhay ang pambansang pulisya ng Pilipinas, mabuhay ang Pilipino, mabuhay ang bansang Pilipinas. Maraming salamat po. Maraming salamat, Police Director Pamitan, and thank you also to PNP Chief Danao for that message. Let us give them another round of applause. At this point, we will be listening to the message from the father of our province. Let us all give a big, big hand to our governor, the Honorable Eugenio Jose V. Lacson Jr. Matete makabina na mensahe sa atong gobernador no, sa probinsya sa Negros Central, Governor Eugenio Bong Lacson, no, sining celebration sa atong peninsula. Check. Thank you. Thank you. Provincial board members, Board Member Paul Manson, Board Member Manman Ko, Board Member Ryan Gamboa, Board Member Rita Gatuslao, our men in uniform, Brigadier General Inocencio Pasaporte of the Philippine Army, Police Colonel Leo Pamitan of the PNP, Coast Guard Commander Joe Luis Mercurio of the Coast Guard, Superintendent Kim Celicio of the Bureau of Fire Protection, Ma'am Marcet Sabaluca, our Superintendent, Negros Occidental School Division, Ma'am Josette Terora, Principal of Negros Occidental High School, Mrs. Milagros Abanales, OIC of NOHS, Attorney Andrea LC, President and Council Board Member of the Girl Scout of the Philippines, Ms. Rita Benita Mirasol, Chapter Administrator of Philippine Red Cross, to our department heads, veterans, members of the Boy Scout and Girl Scout of the Philippines Negros Occidental, ladies and gentlemen, mayong aga sa aton tanan. A few days ago, I had the privilege of being invited by the Office of the Philippine Consulate in Guam as the guest of honor for their celebration of the 124th Philippine Declaration of Independence, and likewise to explore a possible mutually beneficial partnership between Guam and Negros Occidental, as well as adverse health, social, and economic effects of the pandemic.
Just like what I shared with the Filipino and the diplomatic community in Guam, for the past 2 years, circumstances precluded us from celebrating this event face-to-face. Yet today, we are here together once again to memorialize the freedom we are so privileged to have and to be reminded that of all the endowments we have as a people, our independence is the most expensive and most demanding of all. The people who fought for our freedom were just like us. People who never wished for war, people who would choose peace and freedom had they been given a choice. However, choices have to be made, and the heroes of our independence chose to fight so that the freedom and peace they yearn will be enjoyed by generations next. Thus, it is the solemn duty of all generations to protect, preserve, and promote our freedom. This year's theme, Kalayaan 2022, Pagsuong sa Hamon ng Panibagong Bukas, sets the tone on how we should conduct ourselves in this unprecedented time. For the past 2 years, the enemy we fought was not just that threatened our democracy, it was the kind that threatened our very existence. To my fellow public servants present, as we work fervently to further curtail the spread of the virus and to cushion the blow to our people, we must bear in mind that although the pandemic was totally upsetting and unwelcome, it nonetheless presented an opportunity to reevaluate and reconsider our methods, and in the process, find alternative and effective means in the delivery of our duties, services, and programs. And to all my fellow Negrenses, as your governor, it is my ardent hope that the present generation be conscious of our history, to understand that history is not just some stories of the past, that our rich history was marked by sacrifices of real people just like us. May we be reminded that difficult situations are opportunities for us to do our part, not only for the common good, but also for our great collective history as a people and as a nation. Indeed, we were faced with a crisis of great magnitude. As we were able to prevail in the past, so we will again. Thank you, and may the good Lord continue to bless our country and our pride and our province, days of independence, prosperity, and peace. Mabuhay, Avance, Negrense. Mabuhay and Avance Negrense, and thank you, Governor Eugenio Jose Bon Lacson, for your warm and inspiring words. Indeed, let this celebration and our history be a reminder to all of us that we are all brothers, and as such, we should be united and work together as one people to improve ourselves, our province, and our country. Let us give one another a big warm round of applause.
Moving on with our program, we now proceed to the distribution of the approved insurance claims Bombo under Gracelyn. our barangay insurance programs Okay for daw, okay naman barangay guro. Nakuha officials, naman namin sa barangay Gobernador Lacson tanods, kay and the barangay health workers. The barangay insurance program has been ongoing since 2002. Officials natin, It has Bombo Gracelyn. benefited a number of negrense tanods and officials, Mama Dennis. their families. Okay naman na guro, Bombo Gracelyn, from your end na lang. Yes, Mama Dennis. So matapos na nakahatag sang manami no matakaw nga mensahe aton sa nga provincial director sang NOCPO no kinsundain na sang aton nga gobernador sang probinsya si Gobernador Lacson o Dennis ti ari may mga hilikoton pa din no kag pila pa ka mga bahin bala sa nga tawag nga pagkomemorar sang Independence Day Mama Dennis. Sige. From your end. Sige, Mama Denise, ato ni nga bantayan through FB Live man ang ining programa akong seremonya Mama Denise. So, Mama Denise, live ka dito sa Provincial Capital. Ini si Bombo Gracelyn na ito nag-report para sa mga isang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Sa mga binabatayan nyo, ato sinipagdulong siyo live siningi celebration sa aton sa ika-124 katuig nga Independence Day, Declaration of Philippine Independence 124 years ago na sa part ya sa City Bacolod, ko sa part ya sa probinsya sa Negros Occidental. Na mga mensahe sa aton opisyal sining Independence Day mga kaibigan. So sa aton nga mga tagpalamati sa aton nga viewers nagaliwat katamiyaw ta sa inyo sa happy Independence Day mga kaibigan So pagbalik siya para tutunan sulod kita sa aton program proper sa aton sini Good Morning Philippines mga kabinan. Nabantayan nyo sa bahay makapagyapon kay dugang pagiging informasyon kaya mga balita manatag natin sinyo sa ato si masunod nga programa Good Morning Philippines. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Bombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Maggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Morning mga kabinano, welcome naman dito pagpalagad sa Platutunan. Isa lang mga edisyon sa Platutunan. Good morning Philippines. Sining adlaw sang Domingo, kadto Domingo sang bulan sang Hunyo. Pizza 12 kita karon mga kabinan. Sang bulan sa Hunyo nagasilbar kita sang ika-124 katuig nga deklarasyon sang Philippine Independence Independence Day subong makabina sa liwat ng katamiyaw kita gikan siya Platutunan. Good morning Philippines. Katamiyaw kita sang happy Independence Day sa mga Pilipino naton nga naga pamati subong nagalantaw subong pagi sa ato sini FB live kag YouTube channel makabina kubalo kita damo kita sa mga Pilipino nga nagatutok subong nga matiyon ang mga Pinoy naton sa diin man nga bahin niya sa nya kalibutan makabina sa liwata. Welcome diri sa inyo Platutunan. Good morning Philippines. Kaupod nyo sa gyapon tag sa diri ka Domingo. Bombo Dennis Rubica kag Bombo Sindol Sorilla. So kadamo kita karon sa mga kiliraman nga mga pag-interview naton diri sa aton Palatuntunan. Good morning Philippines of course. Sa aton nga mga kakuturan, iba naton mga suki subong, samtang nag-travel sa pilaya kabayan sa aton sa probinsya, padulong sa pilaya na ka mga destinasyon kabalo kita Domingo subong, ako damo gid bumbuan sa mga utod naton nga nag-outing, specialty kung kwan subong celebration naton sa Independence Day, kung may tali kung nagtupa sa tingadlaw holiday, despite sa Domingo subong nga ti padayon naton selebrasyon kag bumbuan nila manabatian ang mga mensahe subong sa ato silang public officials subong nga selebrasyon sa Philippine Independence Day makabinan. So later karon sa aton mga programa mga kabombo, mga suki naton sa kanginan, of course naton already aton mga nagkakuan man nagkahiliraman nga mga interview, of course sa main ko po naton karon ang aton sining provincial veterinary office head soon to retire at the end of this month, bulan sa Hunyo, si Dr. Reynante Disina. Ato nagkakaroon na pakigangutan, ibalon ta mga legasiya, yaman, balato, tiba-tiba man sa provincial best, may mga challenges nga naganabo, pandemya sa COVID-19, ang aton na away batok sa African Swine Fever, ESF, ang aton subong padayon nga away man against sa birds flu, kag iban pa nga mo nagatag sa nga dugang nga mga kuana, dugang nga mga challenges man sa bahin sa pag dumalag karon ni soon to retire pila na lang 18 days more to go nga aton karon provincial veterinary head Dr. Reynante siya kadamo ay balon kon mga legasiya ang mga programa nga achieve sa dalom siya sa iya pagpamuno, of course sa mga programa pa karon nga ongoing pa nga sinaton ti dako man ang serbisyo ni Dr. Zina sa bahin sa aton nga provincial government sa pagdumalay karon sa aton nga provincial health office mga kabiran. Kag later man sa aton programa may kopod naman si Mr. Clemente del Castillo, ang curator sa balay ni Tanwan Museum dito iya sa may syudad sang Bagot, may timing manin kasi nga ton
subong adlaw nga celebrate sa Philippine Independence Day, no, tiyang syudad sa Bago. Hindi man basta-basta balaan ta naman sadto, no, ang syudad sa Bago, syudad sang Silay, syudad sang Talisay, sinaton isa man sa mga lugar nga da man sugod, no, panugod ang pag-revolusyon, no, sa aton nga lokal man niya magabaganihan diri sa Negros Oriental sa pag-angkon man sang independensya pratikamente, no, ay nitawag lang al 5 de Nobyembre, no, ti ibalon ta man ni karon kay Mr. Del Castillo, yakes nato dito sa Sulat sa Bago, ti isa man sila sa nagaselebrar sang Independence Day, kag of course partly subong nga celebration sa Independence Day, ari man diri ang Charter Day celebration niya sang syudad ya sang Silay. Kapila pagid karon ka mga dinapit naton nga bisita, pila pagid ka mga impormasyon nga ato ni hatag sa inyo sining Domingo, no, diri sa aton platutunan Good Morning Philippines Hotel 12 noon kita, so relax lang mo da makabinan sa mga kauturan namon dira, sa di mga bayan niya sa probinsya, di mga bayan sa Pilipinas o di mga bayan sa kalibutan, no, tutok kita diri perkemente bo sa aton sining mga kuan bumuano sa aton nga mga young ones subong abot kon ila pa ni sa puso ang ginatawag nga Independence Day, no, aton sining kahilwayan nga naangkon, gikan sa malawig nga panag-on nga pagpaidalom sa aton sang pagilahom niya sa nga Katsila, no, that was 1898, no, ganangkon aton sa kahilwayan 124 years ago na, pagi sa pakig-away man no, sa aton sining nga mga baganihan, sa aton nga mga kaluluhan, sa aton nga mga ninuno, nga nag-ula, nag-uyang sa ilas ni dugo, naghalad sa ilas ni kabuhi, para lang maangkon naton sining nga kahilwayan nga sinaton ti subong, aton na gina-eksperyensya, aton na ginakalipay, no, bago nga ti wala niya sang iban pangalahi nga nagadumala sa aton pang gobyerno nga dikta sa aton sining panghimanwa, no, diri iya sa pungsod Pilipinas, mga kaibigan. So muna aton nga mabantayan karon sining ugto o kung sining aga diri sa inyo platutunan Good Morning Philippines. So sining aton mga kaupo niya po ninyo diri bumbuan ng Bombo Dennis Rubica. So, antes na magpadayon, magpalawod sa ato, sining pagpalagan sining aga sa platutunan Good Morning Philippines, no? Ato na ipamatian ato sining feature story, no? Subong adlaw angot sa ato selebrasyon niya sa Philippine Independence Day. Napamatian nato na pagi sa kay Bombo Jazz Disos Madrigal. Kaangay nga petsa subong adlaw Hunyo 12 sa tuig tuig 1898 sa si General Emilio Aguinaldo, ang leader sadto sang Philippine Revolutionary Republic, formal nga nagproklamar sang independensya sang Pilipinas gikan sa pagsakop kag pagdumala sang malawig nga tinuig sa mga dumulong katsila ang managtason nga hitabo ginhiwat sa ancestral house ni Aguinaldo sa Kawit, Cavite. Nangin highlights sa sini nga grand occasion amo pagtukar kag pagpabati sa pinakauna nga kaygaynan sang pungsudnon nga ambahanon sang Pilipinas, kaligip na ang pagpawagayway sang pungsudnon man nga hayahay kag ang pagbasa sang Proclamation of Independence. Mahan ka na sa iyong nalalagyan, sa gitna ng makabuluhat makulay mong kasaysayan, ipadama ang adlaw sang kahilwayan, araw ng kasarinlan, araw ng kalayaan, Day of Freedom, Independence Day. Diri sa Pilipinas, ang Independence Day isa ka tuigan nga national holiday nga natuon sa Hunyo 12. Maragtason nga adlaw sa natabo ang deklarasyon sang kahilwayan sang Pilipinas gikan sa magkamot sa mga dumlong katsila
nga nag-colonize sa aton pungsod sa sulod sang 333 katuig. Ang Philippine Declaration of Independence ukon pagpapahayag kasarinlan ng Pilipinas ukon Deklarasyon di Independencia di Filipinas. Natabo sa ancestral home ukon sa balay ni General Emilio Aguinaldo sa Kawit, Cavite nga sang ulihi ginhimo na bilang The Emilio Aguinaldo Shrine ukon Aguinaldo Shrine and Museum sa amo nga balay nga gintukod sa tong 1845 nga orihinal nga nahuman sa kahoy kag nipa apang gin-reconstruct ini kag nangin semento na sa tong 1849. Diri man natawo si General Aguinaldo sa tong Marso 22, 1869 ang nangin pinakauna nga presidente sa Pilipinas, the only president of the First Philippine Republic. Malaya ka na Pilipino, kagitingan mo'y isisigaw sa buong mundo. Sa buong mundo. Sa natabo nga deklarasyon sa kaangay nga adlaw, ginbasa sa atubang sang publiko ang Act of the Proclamation of Independence of the Filipino People, ang Acta de la Proclamación de Independencia del Pueblo Filipino, ukon ang kasulatan ng pagpapahayag ng kasarinlan ng sambayanang Pilipino. Ang Filipino Revolutionary Forces sa idalom sang pagpamuno ni General Emilio Aguinaldo amo ang nagproklamar sang soberentiya kag independensya sang Philippine Islands gikan sa colonial rule sang pungsod Espanya. Ang Acta de la Proclamación de la Independencia del Pueblo Filipino ginbasa sang author sini nga si Ambrosio Rianzares Bautista nga sadto amo ang nagserbe bilang War Counselor kag Special Delegate ni General Aguinaldo. Ang deklarasyon ginabugusan sang 21 kapahina kag ginpirmahan sang 98 tanan ka mga Pilipino nga ginpang-appoint ni Aguinaldo. Kalikip na diri ang isa ka retired artillery officer nga si Colonel L.M. Johnson. Mabuhay ka. Sa amuman nga adlaw, mga alas 4:30 ang takna sa hapon, sa opisyal man nga ginpawagayway ang pungsudnon nga hayahay sang Pilipinas, samtang mabatian ang pagtukar sang banda nga San Francisco de Malabon sang Marcha Nacional Filipina. Ang Philippine flag nga ginpawagayway sa among adlaw, ginadoptar ini ni General Emilio Aguinaldo gikan sa una nga design nga gin-attribute nanday General Julio Nakpil kag General Artemio Ricarte kay Commander-in-Chief siyang katipunan nga si Feliciano Hoxon. Ang pinakauna nga hayahay sa aton pungsod ginpahimo ni General Aguinaldo sa inisya ang gin-exile sa British Hong Kong sa tung 1897 kagintahi ini sa tatlo ka mga kababaynhan nga sanday Marcela Marino Agoncillo nga sang ulihi giningadlan bilang Mother of the Philippine Flag. Ang bata ni Agoncillo nga si Lorenza kag Delfina Herbosa Natividad nga hinablos naman nga babayi ni Gat Jose Rizal. Apang antes pa man, ang amo nga hayahay na tigayo na nga na-display sa tung natabo ang Battle of Alapan sa Alapan, Imos, Cavite. Nga amo naman ang first military victory ni General Aguinaldo matapos nga nakabalik sa Pilipinas gikan sa Hong Kong. Samtang ang national anthem naman sa aton pungsod nga gintukar sa amuman nga adlaw sang banda nga San Francisco de Malabon nga Marcha Nacional Filipina gin-compose ni Julian Felipe sa tong 1898 kag ang lyrics gin-adoptar sa ningin Spanish poem sang Filipino poet kag soldado nga si Jose Palma kag gintiguluhan Filipinas. Sang ulihi amo na ini ang Lupang Hinirang. Di iiwas sa hamon ng kaunlaran, lalo kang lumalakas. Malaya ka na Pilipino, kagitingan mo'y isisigaw sa buong mundo. Sa buong mundo. Antes pa
pa man, ang adlaw sang kailwayan sa aton pungsod Pilipinas, ginahiwat ini tagsa ka Hulyo 4 ang petsa sa pag-angkon sa Pilipinas sang sovereignty pinaagi sa Treaty of Manila sa tuig 1946. Apang sang ulihi, ginsaylo ini ni Presidente Diosdado Macapagal sa Hunyo 12 nga amo na karon ang aton ginaselebrar tuig-tuig. Mula noon hanggang ngayon sa Mindanao, Visayas at Luzon, kabayanihan mo'y nanaig, pagkat inangbayay iniibig, June 12 marks the day the Philippines gained independence from Spain after being under its colonial rule for 4 centuries. On this day every year, we Filipinos in the Philippines and beyond commemorate and celebrate the country's hard-won freedom. Ang adlaw sang kailwayan, isa ini ka pamaagi nga kita ang mapahanumdum sa aton sinihamili nga kahilwayan. This day is a strong reminder of everything our heroes selflessly dedicated so we could be free. Mabuhay ang mga Pilipino! Mabuhay ang Pilipinas! Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Isa lang ang ating lahi, isa lang ang ating bibig. Bakit di pagmamahal ang ihalay mo? Pangunahang tunay ang siyang hakis ko. Ang pagkamay sa kapwa'y nandyan sa palad mo. Salamat kay Bombo Just de Susmad. Regala ba tayo makabinato sa mga feature story sa ato sa celebration sa kasento 24 katuig nga Philippine Independence Day, no? Sipon mo kabinamot sa mga malinyars nato sa mga bagong tubo, kung nabalaan pa nila bumbuan naton nga maragtas aton nga history, no? Sa nga pungsod Pilipinas, no? Almost 400 years or 4 ka century, no? 4 ka siglo, kita na pidalom sa pagdumalas ang katsilat si Pabla, pila ka generasyon na magsiling ka 4 centuries, 400 years, no? Pila ka generasyon sa Pilipino, no? Way pa matao aton nga mga baganihan, kaday Dr. si Rizal, kaday Gat Andres Bonifacio, sino pa nga mga revolutionary hero naton nga mo gini ang bira-bira para mangko naton kailwayan. That was 1898, no? Pila niya kay generasyon na sa Pilipino ang napaidalom sa paginahom sa katsila, no? Sinatuto muna, no? Malawig ang aton sining kombate sadto, no? Until nga angko naton ang independent ang kailwayan, no? From the Spanish colony, no, gin-colonize tas ang Espanyol, no? Almost 400 years ang makita ninyo mga simbahan tadi, no? So tagpila ka century old na nga masimbahan, of course, no, ang lawig, no? So man pila naton ka mga culture, pila naton ka mga kultura, no? Ang Pilipino nakuha nato na sa mga Espanyol, no? Aton pila ka mga pila naton ka mga lingwahe nga ginagamit, na it's a Spanish term, mga kaibanan kita nyo sa Pilipinas, sa pila ka mga syudad, makita nyo mga mga architectural, nga mga edifisyo, mga balay, Spanish nga ma-design, like sa Ilocos, Arabaw kadamo gida, sa mga lugar pa dahil nga na-preserve grid, no? Sidalom sa ato may kasuguan nga na-preserve ini mga historical sites, no? Especially ini mga balay nga mga daana Spanish time sa Ilocos, sa Vigan City, no? Sa pila pa ka mga lugar
sa Luzon, Manila, Metro Manila, of course, sa Visayas, di sa Negros, makita mo da mga di especially sa Silay, makita mo da mga dalagko nga mabalay, nga mga kwan pa ni Spanish time design pa niya, nga sadto mo na okupar, ginahimo nga mga balay sa mga ginatawag nga mga sugar baron, balikan tagamay ang istorya sa ato sining pungsod kag probinsya. Sugar baron bla mga hacienderos, katiitel subong, kadamo pa ni sa mga balay, dira sa City of Silay nga gini museum, of course ginestaran pa man gani sa mga pilihin ng minerasyon sa mga kilala kadalagko ang mga pamilya Dres Negros nga sa una timo na sila nga ginagamit nga balay na sa mga sugar baron, kaya mga bansagan sila sa kuane, mo nang gitawag lang kuan bala, ang arada ang mga daan nga mabalay, mo nang gitawag nga Paris of Negros Occidental sa Paris, France, ang arada old mga edifisyo, like man din sa may City of Silay, sa Bago, sa Talisay, ara pa may mga nabilin pa nga mga balay, nga sadto sa naton pila da ka mga area nga gingamit pa sadto sa ato sini nga mga local revolutionaries, mga lokal naton nga mga individual, Dres Negros nga nag-away man sadto iya sa panahon sang katsila mga kaibigan, so dapat manibla mensage na sa aton mga bisita, like sa aton mga public officials nga tining kailwayan aton nga nangko, hindi ta pagsayangon, ti paano ta ni pakig-away, padayon nga pag-away aton sini nga kailwayan, of course ti aton patriotismo, patriotism, sa aton sini nga nasyon, sa aton sini nga pinlanggang Pilipinas, kay subon nakitaan ti Hawaii na gid, mga bag-ong henerasyon, bag-ong tubo, bumuan ang mga millennials naton subong, daw wala na mabutang sa ila sini nga paminsaron, kag balatyagon ang ginatawag nga patriotism, pagpalangga mo bala sa imong nasyon, like kung ikaw isa ka soldado, bigyan din na install ang gitawag nga patriotism sa imo sini nga nasyon, paginmatyan mo na ya to defend sa imo sini nga nasyon para hindi maagaw, makolonize, hindi makontrolar sang mga dumuluong. Likewise, sa maginimo sa ito sa ato mga baganian, like sa kay Andres Bonifacio, nga nagpakig-away. Of course, tamo makita sa mga baganihan sa ito nga nagpakig-away, like kay Dr. Sirsa, kay Dr. Sirsa ang away niya against sa Spanish, through writings, ginpagi sa diplomasiya, sa sulat, sa propaganda, likewise sining grupo ya sa mga tipaniros naton led by Andres Bonifacio, Andres Bonifacio nga true arms, nag-away sila ya pagi sa armas, ang grupo ya ni Andres Bonifacio, kay Rizaliati sining ko propaganda Abdul Manyo sa istorya nyo pa da, pagi sa ning gisulat ni Dr. Sirsal nga duwa ka mga libro, Noli Mitanghire, kag El Filibusterismo, amo na da arada na sulat yung mga propaganda against Spanish, nga tisang uligin kuan man sa gin kondinar man sa pila man sa kay bisis gin exile sa nga Spanish government, kag sa ulit na priso gin saya, kag sa ulit gin kuan gin patay sa Bagong Bayan, sa Luneta, muna kada December 30 ginaselebrar nato ang kuan Rizal Day in commemoration sa death anniversary sa aton baganian, of course Dr. Rizal, Andres Bonifacio, November 30 ginaselebrar nato na iya sining kuan celebration sa kay
Andres Bonifacio. Kung sa iban pa nga naton nga mga baginihan nga sa Brahman naton nila sila nga pagkilala naton sila, no? As isa sa mga nag-away sa to, but ang mga baguhanon tubo takbalo pa ni sing history. No, duwa ni guro abot nga tudlo pa ni makangay sini nga history bumbuhan sa aton sini nga curriculum sa DepEd naton, pagkilala sa mga baganihan naton, ning gumbursa, tatlo kare, tatlo ka pare, no? Tatlo kare at 3 cakes yan. Si kuan na yan, niya gumbursa tatlo ka pare, nga sinaton ti sadto, no? Maning kuan ni part man ni sa aton nga papakiaway sa aton nga kailwayan makabila. So gabay pa ang aton sa nga kailwayan nga nangkon 124 years ago na padayon naton nga pakigbato, no? Sa anuman nga mga pagtilaw like sa mensaheng ina sa atong gobernador. Of course, no, kung sadto nag-aaway kita kuno iya sa batok sa colonialism, no, batok sa pag-colonize aton sa Spanish, no, para iya naton maangko ng independensya naton ti sa mga nagligay ito yung aton niyang away, away taya, batok sa human race, no, batok sa pagpapas ang aton sining mga katawhan kay ti virus tiya mo kita mo daw mo nagklamatay, prote sa piyak sini nakapangibabaw kita gyapon naaway naton itong pandemya, until now nga matamat kita survive, no? At mo man no, kaangay man sa unang pag-away man kuno sa aton siniya nga mga baganihan, no, sining adlaw sa kahilwayan naton mga kaibigan. So gabay pa sa mga nagapamati subong, nagalantaw subong, sa mga millennial subong, mga lamaraw naton, mga young new generation. Ang gabay pa tuod, no, makuan nila, sa puso, na mapasaisip, no, sinta mabutang naton sa pabinsaran to kabalatyagon aton kailwayan ang bisan pa paano, no, madipinsihan naton no, until, no, sa masunod naman ng mga henerasyon niya sa Pilipino, no, nga still, no, hindi kita mapidalom sa pagginahom, no, sa mga dumuluong or sa iba niya nga rasa. Ang mga sinta may katas gito nga soberania, no? May independyente kita, sa iban, so aton pakig-away, aton dipinsahan, aton soberania, aton nasyon, aton teritoryo, no? Aton territorial boundaries dira, no? Sa duta man, sa dagat man, or sa kahawaan, no? Muna ang aton nga dapat kung anong aton na, no? Hindi pwede maangkon sang iban mga kaibigan. So man sinaton nga ti sa liwat, sa aton sining mga kuturan, nagatamiyaw kita sa happy Independence Day, no? Kung during those time guro kung ano kasakit kag sakripisyo ginimo sa aton mga baganihan, no? Ti Daludabinas kita subong nga mga henerasyon, kay ti hindi amo niya ang aton senaryo o ang aton na tindugan subong sitwasyon nga sinito di pedalom kita sa pagginahom sa katsila, no? Tanan nga giho tiya ginadikta nila kung anong gusto na mo na matabo, no? Amo ni nga nag-alsa ang mga baganihan aton sa una, nagtindog, nag-away, bato ko sa pagginahom niya sang mga katsila. So muna imuunta, no? Ini foreign invaders, ini foreign forces nga gusto iya mag sakop sa aton, so dapat ato na pakig-awayan, no? Para iya sa soberania, no? Kag naton katawag pagka-independyente naton bilang isa ka Pilipino, bilang isa ka nasyon pungsod Pilipinas. Happy
124th Independence Day sa mga Pilipino sa bilog nga kalibutan. Oras naton sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 17 minutos na nakalikan sa takna alas 9 sa ngaga. Pagbalik sa iyo pala tutunan Good Morning Philippines, no? Maging una naton nga bisita sini nga agad sa aton platuntunan, of course naton ang aton sining soon to retire, siguro doon nag-upod man siya sa kwan ba? Doon nag-upod man siya sa mga politician nga ma-retire man siya sa June 30, no? Upod sa pagtapos man sa termino sa mga nagkalapir din naton nga mga public officials, no? Paibolonta karon sa ato sini PBO Head, Provincial Veterinary Office Head Dr. Tilisina, ang inya man niya mga programa ang madililag-on nga na himo diri sa probinsya sa Negros Occidental, of course, no? From the previous governors at to the present karon nga gobernador sa atong probinsya, Governor Nyubong Lacson. So may mga programa pa nabilin kasi lingkod ini nga programa sang PBO naton, dako man nga buli kontribusyon sa atong probinsya sprente sa aton nga ekonomiya, no? So karon pagbalik siya para tutulan may kupon naton Provincial Veterinary Office Head naton Dr. Renanti Disina. No? Makalikan lamang ang pila naton niya kay mga importante nga mga hilikoton. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Bombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts.
Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kagwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini nakaimbalubala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,
hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 27 minutos na naklikan sa na alas 9 saga. Welcome liwat, balik siya platutunan na good morning Philippines. Sining adlaw sa Domingo, ikadawang Domingo sang bulan niya sang Hunyo. This time, mangin kaupod na nato ang aton sining Suntoy Takair nga head sang Provincial Veterinary Office, Dr. Rinanti di sila sinaton gusto taban may buluan mukhaan man sa pahig impormasyon balanta malawig-lawig man sa public service sa government service ining si Dr. Rinanti di sina sinaton ti as PBO head siguro ti part sa iya sining pagserbisyo may mga kabudlayan may mga struggle man may mga success sa iya sining career as malawig-lawig nga public servants presidente nag-serbisyo diri iya sa aton probinsya sa Negros Central. Baanta ma sa maniligat kadamo kita sa mga nag-arise nga mga problema, may mga pandemya kita or may mga pandemya kita sa COVID-19, may problema kita sa ESF, sa bird flu, kag iban pa po despite sini tuloy-tuloy ang mga programa sa ating provincial veterinary office, of course naton from the past governors until karon si dalong pa sa administrasyon ni Governor Nyobong Lacson ara pa nagapaserbisyo si Dr. Rinanti di siya. So kuan sa mga paigati maserbi man siguro nga mga election or experience mas naton maserbi man siguro employee sa mga bag-ohano naton subong nga mga government employees, public servant, nga nagkagusibisyo sa ato sining gobyerno. So sa piklinya, Dr. Rinanti Disina, sa ato sining Provincial Vet Office, soon to retire at the end of this month. Doc Disina, welcome. Good morning. Welcome to sa Good Morning Philippines. Kag happy Independence Day. Doc, good morning. Yes, Bombo Dennis, good morning sa aton nga mga viewers and listeners sang Bombo Radio, Happy Independence Day sa tanan. Yes, salamat kay Doc sa imo sininga Chimpok Balotay sa Sunday medyo may family occasion po gaan mo sa Chimpo diri aton na programa Good Morning Philippines sa Bombo Radio, So, sinaton Doc, singaton mo naging gaan ka namon na kagyunan, nga may interview sa Gobyerno ng Philippines, kabalaman naton ti suspila ka man guro ka tinuig ng serbisyo sa aton sa gobyerno, especially sa aton nga
provincial government, no, as PBO head, no, kadamo sa mga programa nga imo na patigayon, no, in the parts ng ato siling provincial government, no. So firstly, Doc, no, daw ano ka nagkalawig sa public service, especially sa aton nga provincial government, kaya soon to retire at the end of the month, sa June, Doc Disina? Sorry, Bombo Dennis, may technical problem lang sa audio, no? Please give me isang jutay nga volume. Okay, no? Kahit sa gamay-gamay nga volume, no? So, pamakot ko, Doc, no? Siling ko, as doon ano ka nakalawig yung serbisyo sa aton siling gobyerno, especially sa provincial government, no? Kasi aton due to retire ka na by the end of this month, Doc? Well, I started as a livestock inspector in 1984 sa Department of Agriculture. And after a year, I was promoted as a veterinary quarantine officer sa Negros Occidental. So, in 1991, create ang posisyon ng provincial veterinarian sa local government code. We were devolved, no, sa probinsya in 1991, no? And I was appointed as provincial veterinarian in 1994. So all in all, mga 38 years in government service, kag there is a probinsya more than 20 years. Amo na nga akong service record, there is Negros Occidental. So kalawig magali simo sa gobyerno, no, sa public service, no. So sa sining sobra mo 30 anyos nga pagserbisyo, especially in public service, no. Lawig na diri nga tilion sa probinsya sa Negros Occidental, 20 years, no. As the now, no, ikaw ang provincial head sa ato nga veterinary office, no. Ano man na iyan ang mga kabudlayan nga nasumalang ni Dr. Rinanti Disina during sa iya siling malawig yung pagserbisyo iya sa gobyerno, Doc Disina, as mangin sintabla makabig ta nga mahatag nga nga guide, no, sa aton siling nga mga bag-uhanon karon nga sa serbisyo, Doc Disina. Well, ang amon nga ginsugodan ni ang sa halin sa kay Governor Bitay Lacson until now anom ka gobernador na agyan ko. So nag-start kita sang mga programa sang bantay kasapatan in 1980s sang tiempo ni Governor Coscolluela. So amo ni ang pag-create sang mga paravets ang pasaro sang ordinansa ang biosecurity sang probinsya. So may ara nga kita nga farm registration, ang dapat ang mga farms malayo sa mga pupuyo, layo sa mga schools and mga resorts. So dira nagsugod ang aton programa sa biosecurity, no, sa animal health. So that's why until now ina siya nga programa gina-maintain kag nakakuha kita sing award alin sa galing puok, no. This is yung Ford Foundation ang nag-award siyang Negros Occidental. So sang natinluan na naton ang probinsya sa mga masakit, at that time maduging pa to ang hemorrhagic septicemia, nagaigo sang karbaw baka kag mga kanding. Nasa una ginaparada pa na sa magalyon ang mga masakiton nga karbaw. So we're able to eradicate, no, sang hemorrhagic septicemia. Ikadua ato ang sura, atong blood parasite. So sang natinluan na naton sa mga masakit ang aton probinsya, nagsugod naman kita sang produksyon, no. So amo to ang programa sang time na sang mga Maranyons, ato ang Provincial Animal Genetic Improvement Program, nga sa diin nagbakal ang probinsya sang farm, no. Kaga nag-MOA with the DA na acquire naton ang Provincial Livestock Breeding Center and Dairy Farm. So until now ginahalina na sang gatas, sang free range chicken, ang chicken duck. So ang produksyon gipadamo until such time nga during the time sang last few years ni Governor Maranyon,
amo to ang na-expand naton ang mga animal genetic na nagapagawa kita sa mga mayo nga baka, mayo nga baboy, paagi sa pag-disperse, no? Sa mga highly hybrid nga mga baboy. So sa timpo na ni Governor Lacson, so gin-continue ang aton mga programa kag gin-improve, no? Especially ang sa biosecurity kay because of the threat of EASF kag bird flu. Ikaduha, ang marketing side nga gin-strengthen ni Governor Lacson ining pagbuhi naman sang mga meat shop sa mga aton mga hog raisers. So ang partnership sang mga asosasyon gitukod na para ang public-private partnership na strengthen. And subong nagpasalamat kita kay Governor Lacson kag butangan kita sa mga district offices. So amo ning andak Anse Negrense District Animal Health Center na ginatuko ginagamit na sang aton mga district veterinarians. O i-expand ina paagi sa isa naman ka building extension offices sa mga frontline services sang probinsya in the implementation of Mandanas Law, Mandanas Doctrine I mean. So ang isa pa ka ginadalian naton operate sang aton nga Provincial Animal Hospital sa Panaad kag ang Provincial Animal Learning Park sa initiative ang aton probinsya, especially sa liderato ni Governor Lacson, integrated laboratory. Nga sa diin subong amo nang function na screen naton ang tanan nga mga blood samples nga gwa sa probinsya para ma-monitor naton ang bird flu kag ESF. So there are challenges nga pangatubang sang probinsya kag pag-strengthen sang provincial vet office na base sa local government code. So ang mga kabudlayan kabahin na sang hard work kag you must work hard para sa serbisyo publiko. Oo, no. Ano ang sekreto ni Dr. Rinanti Disina, no? Kung nga doon naglawig abi sa serbisyo sa paggobyerno kati balanta man Doc, may iba man niya nga ara sa gobyerno, no? Kasi daw hindi man maglawig abot anong mga kuano as sa imo ya personal abi nga Doc, no? Personal mo nga opinion, no? Kag anong mga ara sa lingko anong sekreto kay Dr. Sina, no? Ini sa lingko ginapaybalot ni para sa aton nga mga younger generation subong nga ara pa lang panugod sa serbisyo sa gobyerno, no? As you mentioned, sobrang ikaw 30 anyos sa government service. So anong sekreto mo, Doc, sa pagserbisyo nga naglawig ka labot ka sa amuning time sa government service, Doc Disina? Kaya man na sekreto sa bilog nga probinsya nga kita tuon liwat, no? We got a master's degree and Doctor of Philosophy sa UNOR. So ang mga theories and concepts nga ginagamit ang training and connection sa aton mga local leaders kag siyempre ang pag-follow sa civil service rules, no? Kag tanan nga padihot kag proseso sa gobyerno siya. So ang akon lang kay damo kita na met nga challenges and friendship man, no, sa mga challenges nga agyan. So ang sekreto gidera is how you follow sa mga proseso sa gobyerno, how to convince or recommend sa imong advisor. So ang amon, with the local chief executive, ang gobernador, role sa isa ka department head is to recommend ang mga plans, programs for the consideration of sanggunian panlalawigan. Kadua, i-harmonize mo na with the national nga mga programa. Ikatatlo, dapat ang mga local governments, especially ang kapitan, kag mga mayors, kag ang aton mga stakeholders, partner ina sa sugod sina, why nag-organize kita sa different associations, mga hog raisers, sa mga cattle raisers, as well as para vet associations, mga technicians ng mga asosasyon,
pati ang diri sa airport na-organize naman naton bi ang mga game foul handlers. So, nga mga NGO POs nga kabulig sang probinsya sa pag tapos kita mangayo sang support sa aton basta plastado ang proyekto alam tao pa ang aton mga empleyado sa government Albert office at la have to farms anong may mga veterinary quarantine stations kita sa mga ports and sports tapos ang mga asosasyon. So, amo nang i-maintain mo day-to-day operations. As a matter of fact, kahapon may isa pa kita ginabuligan man diri sa Morsia tungod sa mga biosecurity programs tungod sining langaw, no? Upod ni board member Libano, may padangat man na. And day-to-day grind ang ginaobra sa opisina kay subong damo nga mga laboratory samples ang ginakuhaan mga game fowl farms para i-submit for their transport permit. Okay, no? So, terrible, no? Hindi mo na basta-basta, no? Ang isa ka magserbisyo ka sa publiko. Tama na ko daw alang-alang alay mo siya dedikasyon, no? Hindi ka man guro mag-excel, no? Sa imo opisina, especially sa government service, no? As department head, no? Paano ka, Dok, paano ka magdala sing tao mo? Paano ka communicate o upod man bin sa imo sa tao ti biara ko saya nga di man nagrodok lipod si mo di man madula nga bilang sa department di may tao kiti ko siya nga daw sa lawayon lang nga daw di pati sa order no sa imo mando o sa nano nga ginhatag mo tasking sa iya no. So as department head paano ka mag-weigh or paano ka magdala sa imo nga tao, Doc Desina? One functional leadership gid. To function before you lead. Ako, matao, early riser ko. Sa opisina, subod sa pag-upong ko, alas City Media, before 8, ara na ko na. So all our people has to follow. So, gaspat check ko sa aton mga facilities. So, kaya ang department head dapat, mentoring and coaching. Una nga mo nga ginagamit sa civil service rules. I-mentor mo siya, tudluan mo siya, i-coach mo siya. But I have to delegate sang mga functions sa akon mga division heads. We have 5 divisions. Amo na nga sa laboratory, animal health, sa planning, as well as sa livestock services division, kag sa administrative division. So inatanan ng 5 ka division head, create ko na ang management committee. So kung may problem isa ka division, immediately may MANCOM meeting. You have to decide policies based on the ginapresent para sa mga division head. So kung may amuna na nga mga problema, you have to issue memorandum. Madala, pwede na iya madala kadtuan na kag-istoryahon. Most of the time, ang problema sa empleyado, ang monetary. So, ang aton probinsya, hatag man sa mga bonuses, hatag man sa mga awards, ay ara kita nga mga management na patigayon. Pag ginapatawag sa opisina, pag ginapatawag man dira mismo sa farm or sa field. So it's more on administrative butang or discipline. Kadua, sa operation, dapat tutupin na, i-check na siya. So right now, may ara ko in charge personnel, administrative officer, para sa katuto today. So may chat ko, dapat naka-messenger siya nga nag-field work siya. Okay. Sa mga district vet offices, same na siya ang monitoring. Ang nami gidang himon sa gobyerno ang PR. PR is the performance and report.
When you report it of performance, ang monthly output mo basis of your salary, di ba? Motion, merit. So, amon sa opisina, nagapitan sila as damo man na proposyon as inaan. Dalgid, no? Bumonto ni, doon nag-fluctuate ang signal ni Doc Lucina. Sa kwan lang guro ba ito ni, telephone na lang ba, no? Kaya do hindi may gurong signal kung may kwanta, may sa video niya, no? Para testo ko namin yung mga mensahe, no? Kaya medyo dula-dula, no? Dahil lang kita Doc Lucina, no? Matawag na kami sa mga linya, guro, kaya medyo do may problema kita signal, nag-fluctuate ang audio na to, no? Kung may video kita, mas may guro sa audio na lang, no? Kaya may mga ginakuha no kami ang mga graphics, no? Kasi naton ti importante ni mo, sinaton amo hindi lang gusto naton malabot gid si Dr. Lucina para matagaan ta sing kuan maihimplo ang aton nga mga public servant, no? Nga mga empleyado naton sa gobyerno, no? Kaya as likewise will experience, no? For more than 30 years in government service, no? Mali gusto man ko tagina niya paano ka magdala sa isa ka tawo, no? As department head, no? Kay budlay, no? Hindi ta na manigar mo nga bisan sa gobyerno kaya nga opisina, ha? Kasi meron ikaw day nga sakop or empleyado mo or subordinate mo nga sinaton ka budlay gid bla, no? Tikus nagalinay kumubuot, no? Tikus once nga isa mo ka subordinate, no? Hindi na good ang relation sa superior or sa official, no? So do hindi na siya ka-function normally, no? Hindi na siya magkahimo siya bulaton, no? So amo ni gusto ta mabalaan ng kay para manginhimplo man sa aton nga mga pilat ka mga person in government service mga kabinan. So hindi basta-basta, no? Importante sakto na, no? Tutok gid, no? Sa pag-delegate ka, of course dapat naman sa inyo doktor sila nga dapat manginhimplo ka, no? Sa imo sini nga kwan, sa imo sini nga mga subordinate, no? Check to, amak mo ti 7:30 ya, ako sa opisina mo, tigron ko ikaw na subordinate, ikaw na empleyado lang, si boss mo 7:30 ara na, ikay mo ya, las 8 ay pa, no? Ti daw mahuya ka man, no? So muna, no? Pila ka mga tips, no? Para sa ato sa mga kautuaran sa balik sa linya. Doc, pulo pasensya, no? Medyo dahil kita na sa cellphone kaya medyo kung may audio kita dagulo pulo fluctuate ang signal, no? So ikaw mo na nga kung Doc, to manami na nga tips para sa aton nga mga kauturan, no? Na ginhatag mo kung paano ang isa ka department head, no? Tratar sa iya siling subordinate o sa mga tao. As you mentioned, no? As early as 7:30, ara ka na sa opisina, no? Nimo ya, sa lingkod ko ikaw subordinate dito mo ya kamagro nga si sir mo ya, ara sa opisina as early as 7:30 ikaw ya so why ka pa so sakto nang bal mo, no? Dapat mangin as isa ka department head, isa ka official, no? Dapat mangin kuan kagid mangin sinita ihimplo, no? Sa imong nga mga subordinate or imong empleyado, Doc Lucina. Yes, isa gina ka bagay nga dapat tun-an sa isa ka leader on how to talk sa iya mga tao, especially sa inang mga problem personal, kay kalabanan nga problema sa empleyado ara sa personal, no? But if you are in the office, you are a public worker. So mag-change na dapat ang imong pagkatao. Kay ang imo panimalay bayaan mo na mo. So mo na gina-emphasize per minamon. Kung diri ka sa opisina nang report ka 8 o'clock, you are already a public servant. So may supervisor ka, you have to follow your supervisor. So hindi kalimtan mo na yung problema sa balay. Usually kadamo kami mga division head kisa kag mga farm managers, ginambalan gina. Kalimtan mo na ang panimalay mo lang anay, no? Kay you are facing sa reality nga trabaho. You are a worker. So may output ka dapat. So kung ang imo nga balatyago ng feelings mo ato gyapon sa panimalay, hindi ka makadirect sa imo nga mga tao.
So ang farm manager dapat 24/7 sa farm kay living animals na siya. Sa district office dapat ang tanan nga office nga obra imo na ipa-assign ka dapat functional kag may ara ka nga capability to lead, no? So ginapili na mo na ang mga mahimo nga leader. Kay may ara kis ang mga empleyado mataas ang ranggo but they cannot lead. So kung may target sila, sa amon may targets na mo. Timbawa sa regulatory, dapat ma-inspect mo ni, ma-clear mo ni, ma-disinfect mo ni. So kung hindi mo ma-met na, kaluluoy ka. Kaysa imo nga IPCR, manubo na siya. So all in all is more on how to communicate and how to lead. Amo na ang pinakasekreto dira. Bauti naman yun, no? Muna ang isa sekreto ni Doc Desina, no? Kasi nga ti nag-excel, no? Sa piyaksing mga balaan na ito, na mga kabudlayan, no? Nga masumalang as isa ka department head, no? Kaya tsakto ni Doc, hindi tutok sa imong trabaho, no? Tsakto na medyo maluman na imo sining output, especially subong ti moderno ng chimpota, ha? O sa bagay, ang komunikasyon na post na mo sa unaya gordok mga during 80s, during 90s, no? Mag-communicate ka sa imo ya kadto ka sa imo nga mga tinawo, kadtuan mo gid personal, trabilan mo sing time mo, chimpo gastuhan mo. Subong gani mas mapos lang kay maka-communicate ka na to cellphone kiti daw moderno na aton sining mga facilities daw mas hindi bala kumpara sa nga daw hectic gid daw physical gid lang tama ang sa una para masubong Doc di bala sa una tinagyan mo man nga sa ti makadto ka gid sa lugar, kadto ka gid sa area, subong ti communication do kadasig na lang but at the same time dapat ara gid presensya gyapon. Yes, ang technology dapat gamiton mo ni ang internet, no? Di ba sa kalibutan, mga 9 billion users. Kasi man sa probinsya, ginagamit ang mga technology para mag-seminar. Halimbawa, online sa mga, sa paravets, online sa mga hog racers. Ang isa ka namin dari sa probinsya, kay mahamot kami sa inyo, no, sa media. So, ang media mo naka-deliver na. Sang kisa, may kibot kami, may kalamata ito sa Castellana, it's in your part na mag-report sa amon district office kag sa paravets. So dapat may feedbacking. So ang feedbacking maubrahan mo dayon na sang solusyon. Para sang the other day natawag si board member Motilibano, may problema sa Alegria. Mabaho to ang ila lugar. So gitatuan sang flight control team. Madasig ang ang serbisyo. Ikatatlo ang suporta ninyo especially sa amon sa regulatory kay na butang ang ilang ngalan sa ang ilang mga infraction ang sala sa pagdakop, nadakpan sila nga nagdala sa bagnet, nagdala sa majestic ham, ginsunog da sa airport, ginsunog sa Bredco. So this ripple effect nakabulig sa provincial vet office sa papainjinde. Sa una, itong Panaad Festival, dako ito nga bulig kay ang mga partners naton nga recognize kag nga damo maghambal ang probinsya nga padamo unta himbawa ang baboy adamo dayon ang naga-invest subong damo naman naga-invest sa balot kay kulang ang balot because of the communication. So ako ang isa na kon ka advantage malapit ako sa grupo ninyo, no, sa media nga naga-deliver sang services sa bukid, especially ang Bombo Radio mabatian sa bilog nga hindi lang kaysa ang feedback halin sa bati kaysa tawag pa sa amon nga nakabati sa inyong radio station, no? These are the things nga naka-enhance, no, sa pag deliver sang services sa Negros Occidental. Okay, no, so mayo gina, no. So dapat guro sa iban nga mga government entity, no, dapat kidang partnership, no, importante kay partnership man sa tri-media, no, kasi nato ti susubong niya dasig na impormasyon, no, mas malapad dagko nga lugar ang malabot sa impormasyon pabala din ang balita, no, kasi may man kita nga mga government entity yang sa simbo do
like sa amon science media no do kabudlay balala botonaw no ngati kung tanawon mo in part tani na sa ilang mas ang pagpakiangot si media sa ila is pabor sa ila no para mas mapadali man nila mapalabot yung impormasyon no sa pumuluyo man way magbalaan sa iban nga ang importante nga role sa media kag dapat gid ko ng gobyerno no dapat gid matsakto na may close no constant nga relasyon and communication no sa media no especially subong nga panag-on no. So ang dugang paginato nga pamangkot no as malawig na dira sa BET ng Provincial BET Office no sa imo pagpumuno balanta naman no may mga achievement no ano mga recognition mga award nga nabaton sa nga provincial BET under sa imo nga leadership Doc Desina. Amutong sa Balcogina, early 80s siya may award na ang probinsya ining diri sa galing Puok. Then ang diri sa mga dairy farms gin-recognize man ng probinsya sa National Dairy Authority ang damo man nga recognition ang nabaton sa probinsya sa aton nga pag-produce ng mga sapat no. We are still number 1 sa backyard swine no. We are recognized by different offices no ang sa Central Bank ang sa statistics naton gina-recognize man sa DA na mo recognition but ang pinakanami nga recognition amo ang paghatag sa ato sang tungog sining February nga most outstanding veterinarian in the Philippines sa rural services. Ikatatlo ang kabahin sa pagdevelop sa industriya sa Negros sa animal industry bugal sa Negros nga still kitaya surplus sa aton nga produksyon. So ang mga tanan nga mga ginopra nga mga projects especially ning sa mga farms kag sa mga asosasyon nagibabaw mangyapon ang tungog nga ginhatag nila pagi sa pumuluyo nga na-accept nila nga inigali nga opisina ang gahatag sa gusto nga serbisyo para makabulig sa ila sa livelihood. Kag ikaduha mo na ang alleviation of poverty amo ginanglanon subong sa pagsagod sa sapat. So kami isa lang katao nga nagbata ang iya karbaw tungod sa artificial insemination, happy na kami no. Ang isa ka karbaw, ang isa ka baga nga gitpulong nga naghambal ang tao nag-ayo ti ang opisina ang probinsya happy na siya because we have delivered the best services. So that's why ang akong advice sa masunod nga naton nga provincial BET dapat ang best effort amo gina ang kinanglanon nimo sa kada lakat ninyo sa kada serbisyo. So you motivate the people kag sa partners ta dapat best effort ang ihatag tungod ang aton gobernador kag ang aton provincial administrator ara permit sa tupad ta nga nagabulig implementar sa mga programa nga ikaayo no nga ma-impact sa aton nga mga pigado. Kaya balaan ta naman Doc diri sa probinsya no magsiling ka sa like sa pagsagod sing sapat no ti ande sa imong departamento ari sa imong opisina no. So diri sa probinsya as you see Doc nakitaan mo dako igapon potensyal sa mga negrosanon no ang magsagod sa sapat magpadamo sa kasapatan naton no subong nga tiempo nga daw ti ang gobyerno ta daw sinata wala naman sing kakulang may gamay guro kakulang proti ang best effort ng gobyerno ta ginata gini sa aton nga mga interesado man guro nga mga negosyano nga gusto mag-engage sa animal farming Doc Desina. Yes, ang best effort na ginobra ni Governor Lacson amo ning marketing. So sa ginbalay tani ang mga partnership sa mga manubakal. May hapos baligyaan, may demand ang sapat. So ang tao dali magpadamo sang sapat. Ikaduha, ining laboratory subong kay kinahanglanon ini isang aton mga manugsagod sapat on how to confirm some diseases sa mo nga services ang ginhatag sang current administration
nga sa diin naunay ang probinsya sa bilog nga Pilipinas. Kaya kung may laboratory ka, mabalaan mo ya ano nga masakit. Sa subong damo ang magpila da magpa-check sang ilang mga samples, no? At ang ginatutukan subong sang probinsya amo ning value chain. Nga sa diin mabaligya sang tao ang sapat niya sa husto nga bili para ma-income siya. Ikaduha, masustain tani ang aton nga mga facilities nga mapadamo pagid, no, ang mga demo farm. So hapos man niya ang mga local investors magpadamo. Kag ang nami sini kay iti damo lapad duta nami tubig sa Negros. Nga ang mga feed ingredients pwede man mapadamo di ang corn, no. Amo nang kulang lang sa Negros. So ini mga value chain maubragin ni diri sang probinsya sa mga second term ni Governor Lacson. So nakita naton nga kadamo sang opportunities nga ginhatag sang gobyerno. You know, ang livestock industry is private lead industry dapat, no? Ang layer farm, yan na isang tag-iya sang layers. Ang broiler, yes, nag-iya na. They're investing billions of pesos. Ang piggery, 200 pesos per saw ang imo kapital na. Damo nga invest. So, magsiling ka 100 saw, pila 200 million. But still, they invest on that, no? Ang gobyerno ipakita lang on nga tauhay kita, free kita sa masakit, ESF, sa mga masakit, free ang Negros. So that's why gamay ang ilang magastos sa bulong, gamay ang ilang magastos sa iban nga mga transport. Kaya tungod, transparent, mabalaan sa pumuloyo ang presyo. Kagdamo kita sa mga buyer. Amo nang nami lang sa Negros. Kaya ang ato niya klase sang sapat, na-improve na naton. Maka-compete kita ya sa iban nga lugar, no? Ang quality sa aton nga produkto, especially ang produkto naton sa manok, baboy, baka, iban pang masapat, yo. So maka-compete gid sa iban nga mga probinsya mo nagrodok nga daw atong di mo produkto kun ipagwa mo sa Negros, no? Kagdamo outsider nga mga buyers nga interesado ya magbakal sa aton mga produkto sa kasapatan diri sa Negros. Yes, Bombo Dennis, no, ang maplano pa nga ginaustura namo ni Tony Diaz, nga dapat may nucleus farm kita. Nga kita mismo ga-produce sang mga breeder stock, no? Halimbawa, day old chicks. Kaya sang probinsya na mag-produce. Sining maayo nga klase sang baboy. Inang mga great-grandparent stock. Nga isuportar na sa aton mga farmers. Kita mismo ang probinsya ang ma-initiate na. So, this is the second phase sa mga developmental programs nga pwede ma-sustain sa probinsya. Kag ang probinsya may mga properties, especially ning sa Himamaylan, diri sa Tabunan, sa Morsia, damo sang mga acquired properties ang province nga pwede magamit sa probinsya mismo na pwede ma-supply niya ang mga products sa mismo sa mga hospitals, sa Kapitolyo, kag sa mga i-establish pa nato nga mga avance negrense market nga himuon, no, sa mga banwa, syudad, distrito. Amo na ang himuon ta. We will produce the product where it is needed. Amo na ang long term, ang sustainable project sa Lacson administration. Yes, so despite nga magasto abing probinsya sang millions of pesos, pati in return na maka-create sang job, no? Maka-create sang opportunity, kag of course no, maka-generate sang ekonomiya sang probinsya dok disina. Yes, example lang ining balot ha. Ga-consume ang probinsya mga 1 million ka balot kada bulan. So biskan mutang 26 lang na pesos ang isa, 25 milyones. So kung kita mag-produce sang balot na kaya man sa probinsya, na ginaobra man sa una na, ba't subong kapasulod lang kita halin sa Bulacan, halin sa Pampanga. So isa ni ka-opportunity subong nga istorya namon sa mga balot makers diri sa province na ginigasagod sang mga ducks. So nagsugod naman sila, especially La Castellana, San Enrique, San Carlos, kay hapos man padakuon ng mga mallard ducks. So, ini nga opportunity, may market siya.
So that's why gin-organize na mo ang mga balot traders, kag balot producers. Dako galing nga livelihood ni siya kay inang gabaligya balot. Hundreds of them na nagasakay sa bisikleta kada gabi. Naga-earn na sila 500 pesos a night. Kung lima lang pesos ang mga ginansya sa 100 kabalot kada gabi, may 500 na siya. So dako galing nga mga tao ni ang nabuligan for the past 30 years. So ginabuligan na mo ni sila kay may mga regulasyon nga before mo pa ipasulod, ilutuon dayon. So right now, we are working into nga butang man sa isa ka nucleus farm, no? Nga maghatag sa mga breeder sa aton mga racers. Dapat ang ining ducks gali dapat 3 ka babae, 1 ka lalaki para mag-fertile ang egg niya. Kaya kung hindi siya mag-fertile, hindi na siya mahimo nga balot. So those are the things na gina-campaign namon subong. Na instead magpasulog kita 25 milyones, diri na mismo ang 40 masulod kag ma-circulate, no? Kag hundreds of them ang nagakabuhi sini. Sa pag-regulate namon, ibot kami nagpila sa opisina nga bulig. So these are the things nga ginaobra sa probinsya to provide some additional income sa aton mga racers. At the same time, ang kapigaduhon mabuligan. So sa paglantaw mo, Doc, daw paano or ano ang acceptance ng public abin sining mga programa ginatanay sa provincial government na especially sa mga program sa dalom sa provincial vet office, no? Paano or do ano ka po ang porsyento sa acceptance ng publiko or sang sektor or sang grupo nga inyo ginatanagan sining mga programa sa provincial government nato na Dr. Sina? Well, ang veterinary office is a technical office. Dapat maihatag kagidya nga technical services. So, ang para-vets, barefoot technician. So, kapamulong, adlaw-adlaw may kapabulong. So, may district office ka. Adlaw-adlaw may nagapabulong karbaw, may nagapa-AI, may nagapakasta sing karbaw, may bullhouse kita. May ara kita lalaki nga kanding, may lalaki nga manok. So, adlaw-adlaw grabe na ang obra sa bilog nga probinsya sa pagpadamo. So, ang acceptability nila is we have protected the province from ASF. Biskan kadamo ang nagbuyayaw sa amon primero, nga pang sunugon gid nga pang dakpon gid na. Subong ining sa bird flu. Ang itlog nga hindi pasudlon. Nga mamuna. Pwede ka balo, may isa lang ka itlog, may isa ka balot, nga may isa ka ano. Although gina-regulate namon, but still the people accepted sina. Although ginasiyang kabuyayaw sa aton, naging sunog gid na, makaon pa na. Pero still lang tawa, ang advantage naton compared to other provinces, wala tayo masakit. Tapos siya magpadamo, kaya way masakit. That's why may ara kita advantage sa presyo. So that's why ang provincial veterinarian, every week kasabit na kay governor sang price monitoring para mabalaan sa pumuluyo ang atong presyo sang pork, sang eggs, sang chicken, amo na siya. So acceptability-wise, nabalaan sa pumuluyo ang ubra sang aton provincial vet office. Kaya mo na subong guro na enjoy tani ang kwani bunga or fruits, no, sa efforts ng aton nga government officials, no, aton nga mga departamento especially bis production sa meat naton diri sa probinsya nga sini mga efforts nga implement na sa aton nga probinsya. Subong tinharvest na niya sakto ng balmo, ISF free kita, bird flu free kita, no? Supply sa karne baboy, manok, do hindi kita magproblema, no? Kay bastante kita diri supply ka, of course, no, sing naton ga enjoy kita subong ya sa bunga sa ato pa pangabudlay compare tiya sa iban nga mga probinsya, iban nga mga lugar, Dr. Sina. Yes, no, kay ang ako nakita, suportado kita sa aton liderato sa gobernador, sa aton administrator, tanan nga ginapangayo, ginahatag tanan, no. Right now,
emergency purchase na mo ng ELISA test. Kay ang ELISA test, hindi kagwa ang imo manok ang fighting cocks. Halimbawa, tag 20 mil na, 10 mil, kung wala sang test. So that's why ang tingwaan naton na diri mismo sa aton integrated laboratory na matest. Kaya kung sa Manila pa i-test, mahulat kita 5 ka adlaw, kag base kung mag-positive, kaluluoy ang probinsya. So sa aton pa lang nga level ang probinsya laboratory, tapos na ya mag-screen sang tanan nga masakit. So at least ang aton probinsya, naghingagaw si Governor Lacson, nabaklong ginadayon. So ginaproseso na subong sa office ni Atty. Diaz, nga mahatag na sa aton manok sagod sang manok. So for now, damo kita mga chemical racers nga nagapila sa opisina sa pag-avail sa mga services na dapat i-avail nila sa ibang pa nga sa Manila pa na. So aton mga laboratory personnel, ang mga veterinarians, medtech, wala untat kahapon sige papangulikta sa mga blood samples. Sa yun ang kadamo-damo sang game foul racers sa Negros Occidental nga ginaadlaw-adlaw ginakuhaan sa samples. Okay, tido siya ni sa requirements ng DA despite nga negative kita diya sa bridge flow to the morning requirement nila nga muna isa sa mga problema karon sa aton nga mga game foul manog baligya naton diri sa probinsya kay bisan tod alin sa probinsya free kita iya puti pag igwa mo ni required ni sang DA no. So gabay pa guro daw mo ni ligad ng mga concern nga gipadangat man namon dira sa office ni provincial administrator nga temo nang balya nga ma-purchasing ELISA machine no para hindi na kita ma-delayed no. Kaya isa duwa ka adlaw nga delayed dok sining pagpadala mo to baligya mo sa imboy bulang manok sa guwa to base mag-atras blang buyer mo to kanugon nga oportunidad dok de sina. Yes, no, nagpila pa na ang mga mismo ang mga tag-iya sa mga manok. So 10% sang ila nga population kag sa ila shipment ang ginakuhaan sa blood sample. So masyado na katabahuso sa amon nga mga medtech. So kaluluoy lang gani kay painit to sa farm pangmulikta just to prevent sa contamination kung may ara. So ini nga industriya ang game foul. Kadlagan ni sa mga 3 billion industry. 3 ka bilyon ha. Ang feeds, ang infra, ang transport, ang mga tao nga nagasalig diri. So this is underground economy sang Negros nga ginatutukan man sa probinsya para maka-income. Sang walang dadula ng online nga sabong, live na subong ang sabong, kung kinanglanong nila na ibaligya. So paano ka baligya kung hindi mo pagbuligan sa gobyerno ang ilang mga requirements? So gatutok tira subong ang provincial vet kada provincial government para ma-facilitate no ini nga mga bagay. Okay, no. So mas maigi na ko nami gito do kun may maayo nga tandem no aton nga gobyerno kag nga aton nga private sector kun ano man nga sektor nga kailan sa bulig sa gobyerno kasi naton kun ano man da yang ilang business abe no kumare sila sa probinsya kabulig man ya generate sa aton nga ekonomiya no gadugang man sa nga sirkulasyon sa kwarta diri sa aton sining probinsya. So hoping ini mga programa no after sing imo sining term no magapadayon gyapon kay kita naton diri hindi liya silingko ang provincial government pa benepisyo kundi at the whole no ang ato man yang pumuluyo no diri sa probinsya kung ang concern nga industriya no kung may manabi lang ito nga partnership no in between sa atong government kag sang sining mga sektor sa ato sining society. Lastly na lang guro Doc Desina no pangkot diri ano ang mensahe mo kag after sang PBO no maano na si Doc Desina Doc. Well, hindi na to i-preempt ang aton gobernador kag aton administrator. May harap pa man kita kusog no energy to serve. So mabala naton sa July 1 anong ilang i-announce parte sa aton pagserbisyo. But likewise
ginapasalamatan tagid si Governor Lacson kag si Attorney Diaz sa pag-decentralize sang veterinary services. As a matter of fact, may iban pa kami subong hinahingagaw nga mga programa, and especially ang mga hospital, no? Ang sa Martes may signing sang MOA with Kabangkalan. Kaya by August, ma-start na ang Kabangkalan City Animal Hospital. Naging patigayon man sa pag-friendship ni Governor Lacson kag sa mga psycho sa Kabangkalan, no? So ini nga mga services nga ginatukod tungod sang demand sa mga pumuluyo nga may ara kita dira serbisyo sa District 6, no? You know, ang livestock industry sa District 6 amo nagabuhi sa baboy sa ginapadala sa sagwa. So kadamo pa nga mga bagay ini laboratory, ini mga district offices nga may mga laboratory nga ang serbisyo sang vet decentralized nga hapos palapitan, hapos pangayuan sang bulig kay dira nang sandig ang livelihood sang pumuluyo. So kulat na kita sang aton nga swerte sa aton gobernador kung anong i-announce niya sa aton sa July 1, no? Amo na aton nga gina-expect, no? Okay, as public servant, anong imo mapanugyan, no? Mensahe mo, matag mga tips, no, sa mga dares pa natin ng mga public servant as Doc Desena? Ang guiding rule gadya, you work hard and hard work. Ikaduha, you ask guidance sa imo nga leader, sa imo supervisor, and ang pinakapalapitan mo permit ang laag sa babaw. Kung ano ihatag sa Ginoo sa imo for that day, no? I-clear mo gid sa iya. Kung malapit ka sa Ginoo, ihatag na sa imo. Kag ang tanan mo ginaobra, being a public servant, labalaan man na sa aton nature nga amo na ang aton nga ginaobra. And transparent gid dapat kung nara ka sa gobyerno. Kabahin na iya sang sweldo mo ya kung may mga negative nga mga comments at negative nga mga effect sa imo lawas. That's why ako pasalamat ko ang mga tanan ko mga bata sa gawa tanan, you know, kung may mga problems hindi sila maapektuhan. So mo lang amon lang ginpangamuyo sang mag-asawa nga they are free from problems nga encounter sang ila amay, no, as 100% public servant na at that time. Okay. Doc Renante Desena, nang thank you gid simpo mo kag see you soon no? Siguro ti basa pa man nagyapon sa provincial government after saying retirement mo sa June 30. Good luck, Doc, kag good morning. Salamat gid Bombo Dennis. Thank you for the friendship. Sige, salamat gid. Namatayin mo kami na si soon to retire provincial veterinary office head Dr. Renante Desena kadamo, no, sa mga achievement niya, of course, no, mga nabulig yaman sa ato probinsya, sa opisina sa provincial vets, kag of course, no, ang mga tips na mahatag yaman o kung ginhatag yan sa mga the rest pa nato, nabili pa nato nga sa government services as public servant, no. Muna sa tabla nga kung dedikado ka sa trabaho mo, tod may mga kabudlayan, no, proti tanan na masumalang, malampuasa, normal ina iya nga mga mga hindrances iyang masumalang mo sa balay mo gani may problema sa opisina may raman puti may mga tips da kung paano mo na ma-way, no, paano mo na ma-cope up, no, paano mo malampuasa na matambagin di sinati kung may problema sa balay. Ang problema sa balay hindi pagdalon sa opisina, no, sakto na kung dalon po sa opisina to ti ma-distract kita mo po trabaho mangin low productive ikaw or mangin unproductive ikaw, no, kung ang problema sa balay dalon sa opisina dapat kay may dedikasyon, no, dedikasyon sa trabaho, hard work, no, kay in due time ti siyempre makuan mo man makuha mo man ang resulta sa imo sin hard work sa aton sining gobyerno, no. Amo na ko ano ay mo gin sabwag mo man imo nga maani in terms sabi sa layman's language, no, tingnan ko may hard work ka sa gobyerno as public servant in due time pag-retire mo ma-enjoy mo na, no, ang bunga
sa imo sini hard work. At the same time, nakabulig ka sa tawo through public service, nakatag kasi mayang nga programa, nga nakabulig bisan paano uplift sa pagpangabuhi o sa palakabuhian sang aton siniya nga kasimanwa. Mo na to 5 ginatanaw ni isa sa mga dalayawon nga public servant si pa mo sobra pila to 38 years in public service mostly 20 years diri sa provincial government mga kabinan ti good luck na lang kay Dr. Nantilisina after siya retirement diri sa provincial capital soon to retire June 30 mga kaibigan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 22 minutos nakalikan stock na alas 10 sa aga. Pagbalik niya para tutunan dugang pagiging matalakayan of course sa masunod naton nga masunod naton ini nga nga guest si Mr. Clemente del Castillo ang curator sa balay ni Tanwan Museum sa may siyudad sa Mago. Timay man na kasi lingkod subong kasi American Independence Day, connection man gyapon makabinan, So tanan atong pabalikan ka pinapagid ka matalakyan mga balita impormasyon aton panabalikan makaligad lamang pila ka importante nga mga pahanumdom. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag
non-organic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos. Radyo Philippine Standard Time, 35 minutos na. Nakiligad sa oras nga alas 10 aga,
Padayon sa aton iya nga palatuntunan, dirigid lamang sa Good Morning Philippines, kag padayon ninyo nga kaupod sa subong iya nga aga Bombo and Sindol Sorilla kag Bombo Dennis Rubica. Again, happy Independence Day sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa liwat. This is our 124th Independence Day celebration, no? Ika-124 katuig nga selebrasyon naton sang kahiluwayan sang pungsod Pilipinas. So speaking sang Independence Day, kung sa din padayon naton ginasaulog subong iyang adlaw, may mga activities kita nga ginapatigayon, no, sa aton nga mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo diri sa may syudad sa Bacolod, sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental kag mangin sa bugos nga pungsod Pilipinas. Tagsa ka mga LGUs, tagsa iya mga kabinan ka mga local government units ang may selebrasyon, no, sa subong iya nga adlaw. Tagsa ni ka celebration. Actually earlier sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo nahikitaan naton kung paano ginselebrar sa syudad sa Bacolod ang Independence Day. We have seen also ang celebration man sang probinsya sang Negros Occidental. And of course, speaking sang Independence Day celebration sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, we're glad because we will have this morning live dari mismo sa studio sa Bombo Radio si Sir Clemente del Castillo. Sir Clemente del Castillo, isa iya mga kabinan ka-curator, no? Isa ka-curator sang Balay Tan Juan Museum. So, naibaluan naton magambal kita nga Tan Juan ara na gina sa aton paminsaron. Isa naton ka local hero diri iya sa may probinsya sa Negros Occidental, no? Syempre, taga syudad iya sang Bago. That is why, no, parang sibilanunan ta ini. Because syempre kalabanan kita kakalabanan sa aton kahibalosin eh. Pero kukis ang mga ulihing tubo, kilala tapaihan si Tan Juan Araneta, no? Sa aton iya nga mga kabombo kilala kita ayhan sa iya sa aton iya nga mga tagpalamati, no? So that is why nga luyag naton kilalahon siya sa subong iya nga aga kag mangin kaupod naton mismo si Sir Clemente kay siya gid nakahibalo siniti amakon mo kaina earlier naga-discuss kami nga duha ko, sir, pila ka nakatuig nga curator? Hambal niya 30 years. Actually managmanog 31 years. Wow. Iban sa aton wala pa na tao, ara na siya sa museum, no, sang Balay Tan Juan. So welcome ta na. Without much ado sa aton ni mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, Sir Clemente del Castillo, welcome diri sa amon sa Bombo Radio Bacolod. Sir, maayong aga sa imo kag happy Independence Day. Thank you. Yes, sir. Good morning. Yes, sir. Maayong aga sa imo. Okay na po ba, Anthony? Batian si sir. All right, sige. Sir, this is already our 124th Independence Day celebration, no? Kamusta ang naging celebration nyo kaina sa Siyudad Sambago? Well, we always celebrate the Independence Day. We have a flag raising ceremony and a short program. So, after the flag ceremony, usually we just have a small program to go ahead with it. So I cannot attend it because I came here. Yeah, so thank you so much, sir, no? So meaning to say, syempre, habal ko na gani, every Independence Day celebration, tagsa-tagsa ka LGU may celebration, no? Yeah. Kamo sa Siyudad Sambago, headed by Mayor Nicolas Yulo, no? So may celebration gid kamo. Definitely. We invited you here kay gusto pagid naton kilalahon si Tan Juan Araneta, no? May museum dira mismo sa Siyudad Sambago. And Sir Clemente, hambal ko na gani kaina. Syempre, siguro mga sanguna or makilala ta pa si Tan Juan or mga history lover, no? Yeah. Pero mga ulihing tubo, kakilala pa ni sila ihan kay Tan Juan. but before that, no? Sir, kamusta subong ang museum? 30 years ka na dira bilang curator. Yeah. Okay, the museum is still closed now because we have to repair. We haven't touched it for 30 years, so there's some leaks already. Yeah. So better close it and
from the roof down, we changed everything. We are, we are repairing all those that needs repairs. So, unfortunately, nobody can go there now, except for a very few, like some students sometimes may mga research sila. So we accommodate them, though we do not bring them upstairs. Oo. Sir, saan o nagsugod ang repair? Ang museum? Oo, repair sa museum. Just before COVID, 2019, around mga November or December, unfortunately, when COVID came in, partly, ang budget was also used for, we really needed a lot of things during COVID. And, but it was finished, kids. Ang roof was finished already and the upstairs was finished. Now we have to do the flooring because some of the floors are already medyo, it needs repairs na. And repainting and also starting to correct whatever is needed now. Yeah. All right. So, sir, 30 years ka nga curator. Sa mga kabombo natin, when we say curator, siya ning tagapagalaga, no? Kung sa Tagalog pa, insakto, sir. Ikaw ang nag-aatipan, dira? Ikaw gijang gahead? Ikaw gijang Not only that. Oh, okay. You plan the exhibit. You plan a curator the exhibit. mostly plans. But actually, I'm also the OIC, so but my job really is to plan the exhibits. All right. Sige. 30 years, humalin sang gintukod, ining nga museum, sir. Ikaw ng curator. Yeah. Correct. So, paano ka mo nag-decide nga magtukod sang museum dira sa Bago? Well, actually, the house was donated by the Araneta family to the city. All right. And sometime in 1970s, late 70s, the building needs to be repaired na. So, then Mayor Manuel Y. Torres, Tutay Torres, worked with Samuel Tan, the National Historical Commission of the Philippines then head, and they gave us some donations to repair the whole house from top to bottom. So when it was finished, Mayor Manuel Y. Torres decided to turn it into a museum. Okay. So he contacted me because he wanted always family to be the head of the museum. How are you related to them? I am the 4th generation apo ni Juan. Wow. 4th generation apo ni Tan Juan. Apo sa tuhod. Apo sa tuhod, in short. So ano na sir? Nang ano ni gani? Apo ka sa tuhod, so meaning to say, that's why ikaw ang gintap gidya nga maging curator. Okay. So dapat related gid. So you decided ano ang makita namon dira sa sulod sa museum? Well, when we started the museum, we wanted to recreate the time of General Juan. Unfortunately, it was not easy because a lot of things of General Juan Araneta we don't have. Yeah. In fact, the furnitures are all gone, except for a table and a night table, the dining table, and that's about it. It was left behind. So wala gid may makita niya nga gamit. Yeah. So the youngest daughter of General Juan Araneta, sa second wife was still alive, Lola Silvia Torres. Lola Silvia Torres. Okay. So I worked with her. Ano na, sorry, 30 years back. Yeah, 30 years back. All right. She's dead now. I worked with her to recreate the house because she lived in that house. Oh. So, andi nang address ng sina nga balay gani, di ba? Mati, Rizal Mati Street. That's the very corner. You won't miss it because it's the house that goes over the boundary of the streets. All right. All right. So, sir, dira man na si General Juan nagad. Remember, he went there only in 1906. All right. The owners was the niece, Natividad Sichon Araneta. Okay.
So in 1906, he wanted to be near na the poblacion. He was getting old, I suppose. He wanted to be nearer health facilities. All So right. he moved, he bought it. He bought the house Okay. from Natividad, Lola Idad, and he transferred his family there. Second family. Okay, okay. So, nag-istoryahan na gid ka mo gali sir during that time sang pinaka-youngest nga daughter Yeah. ni Tan Juan. Oo. All right. So, pila ka bilog bata ni Tan Juan, sir? Well, sa first wife nga yung pakasala gid niya, who died in 1891, he had only 4 children. Sino yung first wife? Okay, so you have, the eldest was Jaime, Okay. then followed by Lola Luisa, and Lola Elisa, and Lolo Jorge. All right. Apat. And They then, were born in Bago, gid siya? yeah, they were all born in Bago. So, ang wife niya first wife is from Bago City? No, from Manila. From The Manila. Sarmientos. So, From gindala Quiapo. niya dali sa Bago? No, his older sister, Magdalena, was married to Pedro Sarmiento. Okay. So Pedro Sarmiento had a daughter from a previous marriage. That's Cristeta. And that's what he married. Si Cristita Sarmiento. Sarmiento. Oo. So, first wife ni Tan Juan, Araneta, and apat mga kabataan. Oo. After that, The second wife, in 1891. so the first wife died. Yeah, in 1891. Okay. All right. And then he left for Europe for about a year and a half. And when he came back, after a while, he married another woman, si Natalia Salsalida, from Mao. From Mao, Bago. Oo, from Mao. Okay. So, anong Yes, background about- ni Natalia? Well, she's just an ordinary housewife. No, Okay. Pila ila bata? 12. Wow. 12. Okay. Mama Bala, sino nung mga kilala mo, sir? Well, You memorized all or hindi man? There's so many of them. Okay. Yeah. Lolo Mandoy, Edmundo, Mm-mm. Lola Cristeta, Sylvia, of course, the youngest. Felix, si Lolo Ted, Teodoro, which was a mayor also of Bago, just before it became a city. All right. Patrocinio. Oh God, I could not remember the rest. I'm sorry. Yeah, it's okay, It's a sir. dozen You know, of them that I cannot remember. But 12 sila. So, 12 plus 4 is 16 tanan ng bata ni Tan Juan. Well, no. Before he got married, All right. he had an hijo natural. Emilio. Emilio nga from Bago. From Silay. The wife is, the woman was from Silay. But wala sila gin kasal. Wala sila nakasal. So, That's si why Emilio, na-born niya sa Silay. No, I think in Bago also. Bago No. I think it's in Silay already Yeah. because the family lived in Silay na. Wow. Oo. Naka ano pagid gali si Tan Juan, ha? Well, you have to remember at that time, if you stick to your wife, hindi kayo macho, di ba? You must have, remember this is the time, the Spanish era, where macho society prevails. So, All right. So, isa lang na. Ang outside, amo na. Isa lang ka bata. I'm smiling. You're smiling. And more. Yeah, more. Grabe ba? Yeah, we So, found it really actually, exists. Ang mga... we're planning right now, we're planning to have a reunion in 2024. Alright. Apo lang gid yan ni Juan Araneta. Apo lang ni Juan Araneta. So, we discovered other families grabe. of the So, Juan. matrace nyo. Yeah. So, kumbaga, ang nahamba lang yan sa public is ang 4. 16, ang 4, ang 12, kag ang 1. Ang 1. Ang 1 na-discover lang nga doon. May duwa pagid. Oo, So, nga, grabe. ginaya siyang family, na-recognize gid siyang So, family. it's 4, 12, and 3. Ang lapit-lapit, 20 kabilog ba? Oh yeah, more. Wow, and Yeah. more. All right. So, sir,
dito na ta sa nag-istorya ka mo ni Lola, ang pinaka-youngest nga daughter. Lola again, sir. Sylvia. Lola Sylvia. So when you talked, anong mga nadiskubrihan mo and anong mga ginhambal niya sa imo? Well, During, si Lola Sylvia, during that time, 30 years ago, mga pila na tong edad niya, sir? Saan nagasvilanon ka sa iya? Well, I could not really tell how much, but senior, syempre senior citizen. of course. Of course, no? Senior citizen. So, You see, also, they were very good friends with my mother. your mother is. Your mother is. My mother is a Dreyfus ng size, you know, and she died at 100 years old. Wow. So she knows a lot also about Lolo Juan dira kasi ka- nakaagi dira sa ka iya. naka, ano, sir, A lot of what I know came from her. Mo. Sir, during that time, sang ginasubilanon mo si Lola Sylvia, pila edad mo? Well, I'm 72 now, Yeah, so ganun. that was about, 20 years ago? So, mga 50s pa lang. Sabi, sir, no? 72, pero do ka looking great pagid gyapon, sir. Well, as my friend said, classmate ko, it's all in the mind. Sabi ko, Yeah. yes, it's in the mind, but your body says otherwise. Okay. Aragoy. Sir, nagsilagilanon kamo ni Lola Sylvia and ato hambal mo, may anong mga bagay nga nabilin ni Tan Juan nga pwede nyo pa ma-preserve sa museum? Well, actually, when we put up the museum, some of the family members already brought in a lot of things. Like ang plates, dining plates. Some of it, not all of it, no, because no. Then some mga servers in the bolo of Lolo Juan. Then also, pang bolo ya? yeah, Pagyapon. the bolo is Ano with me. sir? Some of them were already lost, most of them. Very few. His diaries are with me. Diaries? Oh. Ano ng mga diaries, sir? Well, most- Can you sa public? Kasi may mga girls to, wala man? Wala. Ano tong diaries? Anong sulod sang diary? One of the diaries that I was able to really decipher was he would get a carabao from Lola Luisa. Sino ka si Lola Luisa? That's the first wife. That's my grandmother. Both of my grandmothers are daughters of General Juan Araneta. So, si grandmother mo nga sa first wife, Gidya. Oo. So, I come ano from siya the ko na, first sir? wife. Ano siya ko na? Pero may siyang panghulam. Hulam ko na bayad. May baka, may karabaw. Tingnan pang lista yan natin. He writes it down in his diary. Sa diary, Yeah. In one of his diary also, all his children are there. Wow. So, ara sa imo, sir? Yeah, it's with me. It's in the vault. So, maski hindi kasado, ara sa diary? No. It's not. It's not Only written. the two. Cristeta and Natalia. Ang nasulat nga sa hindi niya kasado. Sa wife ya gid. Sa wife ya gid. So ang those nga mga those Rizal man siya gali, sir, no? Damo girls. Well, I told you, it was at that time. It was not accepted but tolerated. So sir, ang nasulat lang gid sa diary ang mga legal wives. And the children. So anong inabutang niya sa diary? Like, well, mostly, kung tanong mo gid, it's what he does during the day. So, that's it. It's not really much nga may mga thoughts siya or what, no. There's nothing there. There's nothing. Ano kadamol sa diary? It's a small, Anong just the gisulatan notebook. niya? It's about, Ano nga notebook na, sir? it's just a small notebook. I guess at the time they can just buy it anywhere. Tapos, but I have 3 of them. 3? In different ages. Like, different years. Anong isa The last diary? one was 1891. So, ano na daang nabutang sa 1891? Just that. Sometimes, si Kwan may utang sa iya. Mga trivials really. Nothing really great na. So, ginabutang mo sa museum na? No, it's in the vault. You cannot put it out. Because, ginaano nyo gid? Preserved nyo Preserved siya, so air should not enter. Or sun. Otherwise, it will fade. Oo. So, ara gid siya, sir? As inami, pagid siya? Yeah, you can see the handwriting. So, paano siya nakadto sa imo? Sinong nag-turn over sa imo? One of
two of them I think one of them was given by Chay Ruth Gaston. Sino si Chay Ruth Gaston? That's the sister of my mother. Alright. Oo. Nga apo ni Apo man. Tanwan. Apugid ni man. Oo. Apugid. Okay, dayon. And then my mother has one I think, and then the other one was given by another sister, si Alice. Okay. Oo. Oo. So, kung sir, no, mga diary pa ya. Yeah, well, I have Ano pa? also a notebook of thoughts ng religion ng first wife, si Cristeta. When she was a very little girl, going to school at Holy Spirit in Manila. That school is now gone, but I have her, beautiful penmanship. But everything is in Spanish, and one of my biggest regrets is not really taking Spanish seriously in high school. Sir, let us, before we continue sa makitanda sa museum, let us know more about Tan Juan. Ikaw very related, apo sa tuhod, that's why you're given a privilege kaya nga ikaw mangin curator sa museum. Syempre, kung i-research naton, Tan Juan natawo July 13, 1852. Grabe no? 1852. Sa poblasyon Molo. Well, Iloilo City. But that's questionable because I have also a birth certificate from the church, I think, research by Jess Lopez Anay, which says Bago City. Siya natawo? Oo man. Bago. Kaya nga asa Molo how? I don't know. But, well, You most can- of the Arenetas came from there. There are 3 brothers, Pero actually. i-refute nyo man ni sir or hindi na? Why ano na lang na doon mo nang mapagkit sa ano? No, I've always corrected it when I can Gina-correct mo find. gid siya. Oo. Yeah, because kung i-research mo, amo nang nagagwa. Yeah. But sa imo nga birth certificate, nga uyat mo, Yeah. it's, It, natawag siya sa Bago. sa Bago. Sino kaning parents again, sir? Parents niya si Romualdo Araneta. And? It's a Torres. Yeah, the mother. The mother is The mother a is a Torres. Agida. Okay. Torres. Come again, sir? Agida. Torres. Agida. So, kamuya diin nga, tanuwan, good anyway. Oo. Na. So, that's why ang pangalan niya, Juan Anacleto Torres Araneta. Oo. So, syempre, dugang pagid, nahibaluan ta na patay siya October 3, 1924. Correct. Ang education niya, nagtuon siya sa Ateneo de Manila University. Is that correct? Yes, but it was not called Ateneo de Manila. It's called? Ateneo Municipal. Alright. During that time? During that time. And when he graduated, it's Perito Mercantil or Commerce today. Alright. Sir, pero eskwela siya di sa Bago? Wala gid siya? I don't think so. So, sa dito na? He was sent to Manila. Ginpadala siya sa Manila Mm-hmm. because maka-afford ang parents. Of course. Na. So, meaning to say, kilala ang tadugang si Tan Juan, sir, he was born nga may kwarta. Oh yeah. Ano tawag sila? Hasyendero, sir, Yeah. niya. Mhm. Ginikanan. Yeah. Alright. They were always landed. Landed. So, kung maghambal ka mga Araneta, Torres, lapad-lapad na duta sa Bago. Yes. When Lolo Juan died, he left behind around 4,000 hectares. Wow. Maging niya na sa inyo. So, landed siya, bata sa hasyendero. That is why he was sent to Manila to study. Mm-hmm. Ano ganyan ang kurso, yes sir? Perito Mercantil. Ano na? That's commerce. Commerce. Mm-hmm. Alright. But he loved agriculture. So, because dili siya natawo, no? Ang Yeah. When he came back from Manila, there was a rift between him and with the De la Rama family. Mm-mm. So he left the poblacion. He took residence in Maao. Mm-hmm. So that's where his original house was in Hacienda Dinapalan. Nagpauli siya sa Maao para ano, sir? He transferred to Maao. He transferred his family to Maao.
Ang first niya na nga family? Yeah, the first family. Gin-transfer niya because anong nakita niya sa Maaw? Maaw, his uncle was there. Mm-hmm. So, he decided to reside in Maaw. Alright. Oo. So, lapad na duta sa Maaw? Yeah. Ila na? Yeah. So, and some of them were Iyasang Sawaya. Yan ni Cristeta. Mga Sarmiento. So sa inyo na sir, no? Ang first family sa inyo na, no? Sa inyo na nga, ang first family. Then, remember, Jorge Leon is the grandfather of Mar. The Cubao Arenetas. Mar Rojas. Yeah. Alright. So, nag-transfer, pila siya dugay sila sa Maaw? Yeah. Until his wife died? Yeah, when his wife died, they were already in Maaw. They were residing there. Oo. Until 1906. Okay. So, paano siya nagpalapit sa poblasyon? He bought the house of Natividad Sichon. Amo tambal mo. Okay, and then? And then he transferred his second family na. Second na. Alright. To the So, gusto niya sa poblasyon because, gusto niya mag-move on or ano? He was going old. In Maaw, there were no doctors. So, I suppose, it's different na. He needed to be nearer the population. Okay. That's my thought. Until ano, sir? 1924 when he died. Then the family lived there until 1942. 42 because when the Japanese came, of course, everybody went up to the mountains. And they came back for a while and decided to live somewhere else. So the house was empty for a while. Of course, the municipality and the city was using it most of the time. The first high school was there. Because when they established the high school in 1945, there was no school building yet. So some of the grades, I think the third and fourth year are there. And then some of them, the first and second year, are in the city hall at the time. So from then, it was turned into so many other offices was there. Until finally, the city abandoned it also. Until the family, the situation was already very bad. And that was in 1970s. Yeah. Okay. Sir, let us now proceed. Siyempre, makita Andre, organization, Negros Independence Movement. This is now the movement nga amuning, siyempre, ginkilala siya nga aton nga hero. So, may istoryahan ta na, sir. Paano naton, especially, we wanted also nga mas ma-freshen up ang mind sa public. Paano naton nangin local hero si Juan Araneta? Okay, in the first place, he was one of the two generals that was given the title by Aguinaldo, by President, the President then of the Philippines, which is Aguinaldo. Yeah. Because Aguinaldo always believed he can unite Negros. Okay. So, by that, he started working towards the goal, and they formed their own Negros Revolutionary Movement. Okay. Way back, mga ano na nga? Mga Maricon? Well, 1896, Okay. somewhere there. Okay. I'm not so sure about Because the dates. nga, ginatagan sa chance ni General Aguinaldo. Aguinaldo. Okay. Because, sir, nakitaan siya nga ano, sir, how? I mean, nga amo na. Well, Lolo Juan was a bit of charismatic. May charisma siya. He's short. Short? Oo. Pero height? About 5'4", 5'5". Taon. And then? But he has the charisma to beguile people and all that. So I guess the general may charisma siya, sir, nga he can communicate manami siya sa public yan. Siguro. He can do Something like that na. Ego, He can be trusted. He can be Okay. At the time. So and kilala man siya in his own sphere. Sa mga landed person, kilala siya. So, kilala siya. It was, and Aguinaldo believed also that it has to be the landlords to rise up.
the landed family. So they formed that revolutionary committee, I suppose, with General Lacson of the Northern Forces. And General Juan Araneta served as the Southern Forces. Yeah. And then on November 5, So sa South siya. sa South, he belonged. On November 3, they decided to rise up also because Iloilo was already rising up. Oo. So November 5 was chosen as the date. 5 de Noviembre. 5 de Noviembre. That's why we have 5 de Noviembre. Actually, there was gunfire area sa north, you know, when Lacson and his forces started going to Bacolod. There were skirmishes there. And then, kay General Juan, there was nothing there. He just marched from Bago all the way to Bacolod. Remember, crossing several rivers. So it took him maybe in late afternoon na. Oo. Or partly, parang kay may plano na to siya nga daan, I think na, you know, he doesn't have, actually, ang iya rifle was only 3 ka Mauser rifle. And Anong of course, rifle, sir? Mauser, I think. Okay. And then his pistol. And of course, everybody else have their bolo and their whatever. And so he decided to, you know, a ruse. Because during... Sir, but before that, sir, paano na-convince ang tao nga mag-upod sa iya? Well, very simple. All the lieutenants here were all the hacenderos. Okay. So from Mao, when he started his march, all the others just joined in with their men. Oo. Ilang mga tao sa uma. Oo. Amo na. Oo. Because, When the amo says you come, you come. I mean, some of those probably didn't know where they're going, you know, at the time. Because Amoy said, let's go, let's go. So, masunod man ang tao. Masunod man ang tao. Okay. So, to fool the Spaniards, he rolled those mats. Oo. Mga amakan, sir? Amakan. Oo. And then he painted it black. And then, damo na da sang nipa sa Bago, along the riverside. Din na ginpwesto? Actually, there was no exact place because we don't know. Yeah. No, nobody has written it down na ano. But, na kundiin gid. Kundiin gid. Pero sa Bago. Sa Bago. Sa Bago. And then he brought If it. it's ara sa ganha, sa No. sa Bago or no, why gid siya mahibaluan. Wala gid siya kundiin Okay. gid. But you can just surmise na where the mga nipa is. Oo. Or where the Amakans were. And Bago at that time has a cart na craft. Oo. Gayimo sa to si mga carts, mga ano. So tungtong lang nila na kagdala di. Yeah. But you see, why did the Spaniards believe they had cannons and arms? Because when he was in Europe in 1891 pa, whenever may makita siya nga farm machinery nga pwede adi mabitbit sa Bago, he shipped it to Bago. Okay. So the Spaniards knew that crates and crates were arriving in Bago. They thought all the time it was arms. That's why they believed may he ara was gid a man. rebel. Because may history. May history siya. Oo, nga na-trace nga siya kapang ship siya sang mga muni. From Europe From pa. Europe. Okay, So, okay. So they believed that he had and he came in afternoon na when the sun was setting na. The sun was low, not setting, but low nga. When you look at the telescope, Mahandong na. Oo. Handong na. Okay. Most of the time you will see, when you look at through the telescope, mas medyo silhouettes na lang makita mo. So, they really believed that he had arms. It was only after the surrender na that they found out nga they were all fake. Tanda, no? Alam si sir, no? Because, na-conceptualize niya or naabot na ano niya ni sa isip niya kaano sa iya, sir, no? Kaalam nga tao. I suppose, yeah. Oo. Because, right. I guess, knowing he had only this much, 3 rifles and a pistol, Oo. how are you going to approach the garrison ng Spaniards with their real cannons and their real life rifles? Oo. I mean, in 1896, that's what I want to talk to about the Babaylanes started revolution, but they failed. Sir, no? Pero grabe ka isog.
Kay man di, syempre, kumbaga, buwis-buhay man, sir, inablang, kumbaga, ginataya mo man kabuhi Oh, yeah, mo. definitely. What if hindi pagkadton what if hindi magpati si mong mga Spaniards na Yeah. karon? No? So, amo to siya, sir, kaisog na tawo. No, most of them are. I mean, you know, when I guess in our time, if somebody invades, one country invades us, I guess we just have to stand up. Yeah. All right. So, ara na. So, that is why nga siya aton, nanging isa siya naton ka local Yeah. hero Local diri hero. sa probinsya sa Negros Occidental. No, amo na ha sa aton nga mga kauturan kaysa medyo ara man na sa history gin freshen up lang kamo kagang mga nadugang nga mga nabalaan ni That's why sir. you know, it's sad because sometimes when you teach the children, when you ask the younger generation, who is General Juan Araneta, the only thing they remember is Araneta Street. Yeah. And Lacson Street. Oo. And that's very why sad. both of them are Lacson and Araneta are Araneta. parallel to each other because they were both then, you know. Sir nga Tan Juan Araneta. It's a word of endearment. He was Kapitan before, Kapitan del Barrio. Kapitan del Barrio. Oo. Naging Kapitan del Barrio siya. Ano nga year? There Before was no, the revolution. Before. Oo. Long before the revolution. Long before the revolution. That is why man nga si General Emilio Aguinaldo may ara trust sa iya because nagalid na gid man siya. Yeah. He was a leader Kapitan already. del Barrio siya. He is a dead nga chidero. No. So amo na. So that's why nga Tan. It's Tanwan. Yeah. It's short that's Kapitan. Kapitan. Okay. That's one belief. All right. The other belief is it's a term of endearment or some of them they call themselves Don Juan, Don whatever, Don Jose, Don Jaime, Don whatever. Lolo Juan wanted, I think, Tan Juan. The endearment. Endearment. Man. So that's because why. there's no record really of him being Kapitan del Barrio. Okay. So it's like We are not one to record things. Filipinos don't record really documentation. sayang, sir, no? Sayang. So, pero kanami, because kamo nga mga inapo, kamo nga mga apo, ina ba lang you try to see to it nga kung anong may ara, i-preserve kid ina siya. Yeah. Kag you created the museum. Yeah. Sir, balikan kong museum. Ano na siya? Ang pag-build sa museum, kamo nga pamilya or I mean the Bago City government. Well, the house itself, Lolo Juan was the third owner. Yeah. So we surmise because again there's no records to it already because partly the record section of Bago was destroyed during World War II. Oh. So it was bombed out. Okay. The first owner was the family Canyet. Yes. And the second owner was Natividad Sichon Araneta. So, Sir, sure, ano ka na? Si Natividad Sichon, ano gani liwat ni Tan Juan? niece. Inablos siya. Inablos. Okay, go ahead, sir. So, surmise na lang, since Lolo Juan was 1906, you have to backtrack. So the house was built during the Spanish era, during the maybe even late 1800s. Yeah. But it was already, it's over 100 years old already. So it's Balay Bato. Balay Bato. So, dugay-dugay na, no? That's why nga, ginaano nyo na ni Subong, sir. During that time, sang una nyo nga paghimo sini sir sa museum 30 years back, may kin-improve sina nga time? No. Wala gid siya? No, you wala cannot. na may na-touch or something? You cannot improve on it because the National Historical Commission was the one who repaired it. So it was not a repair; it was restoration. Gin-restore. So you restore it to the original as much as you can. Okay. Because at the time, like ang salog sina was actually Ano hardwoods gidya. Hardwoods gidya. So pag-on gina, yeah. sir. So Dayon, the sir. originals are still there. Ano pang mga original sa balay nga arada?
Ang mga flooring and the stairs are still original. But that's it. About only... Ang gamit, amo to hambal mo table na lang. Table na lang kag ang night. Di na makita ang table sa sulod. Di na. Arag is dining room. Dining room. No. Kag ano pa yun, sir? The night table of Lola Talia. Okay. So, amo lang gitna. And Wala then, lang. Some of those, but the beds there, the beds of Lolo 1 was a recreation from the memory of Lola Silvia. But the bed of, may mga daan pa mga katri ang ginhatag da sa amon. So, we used to recreate, but now we're turning to, I'm thinking of when we repair it back, it will be the general museum na lang, because like, there's a round table there by the Ditching family. That is the table where Manuel L. Quezon was having his meals when he was in Buenos Aires. Really? Yeah. Before, remember, he was sent to Australia. So he stopped by Negros. I think he slept in Silang, he slept in Bacolod. But he stayed a bit in Bago, in Buenos Aires. That's what is now Buenos Aires. Okay. So, apart from this, ano pang makita naton kung magsulod ta, sir, sa museum? Well, on the ground floor, we have Kabuhi sa Bago. Kabuhi sa Bago. Yeah, this is, what do you call this? This is a community work, actually. Way back in 1994? Yeah, 1998, somewhere. Si Brenda Fajardo, she's a professor of sa University of the Philippines. And a friend of her, si Cecilia de la Paz, they have a grant from Nikon Foundation. And so they came here and using the grant sa Nippon Foundation, they came up with an exhibit called Kabuhi sa Bago, which is in the ground floor. What we did was, we went around all 24 barangays. We met them, we searched them, we told them what a museum is, all that orientation. And they gave us a lot of things. And it's there, it's life in Bago. And then we paid tribute to rice and we paid tribute to sugar. So that's the exhibit on the ground floor. Okay, and then? But when this opened, there will be may mga teral na that because we were going also into hand weaving. Like this is from Tabao. Okay. Valladolid. So, but we're going to do our own also. Grant from National Commission from Culture and the Arts. So upstairs it will be about the famous people from Bago City. You have the Torreses. Yeah. You have Rafael Salas. The first executive secretary ni Manuel L. Quezon. Nga ho is from Bago. From Bago. There, Yeah. the first si Yulo was the first finance. So we have actually the Philippines was also. Kung tanawon mo giti, we have some famous people from Bago. From Bago. Running the Philippines. Yeah. Nga ara sa museum subong. Yeah. They are all there. They are, we talk about them. It's all. So. Sir, ang museum subong, gina-run siya sa government na gid siya. It's the city government of Bago that So, runs it. paano gina-maintain? It's the city government who maintains it. That's why nga ginaano ni Subong. Gina-repair. Gina-repair ni siya Subong. And the budget comes from the city. Nga nagsugod sa pandemic, prior to the pandemic. Prior to pandemic, we started already, but unfortunately, nag-pandemic, they must stop kina. Sir, anong gina-repair? Like anything, everything? Well, right now, the first thing that was repaired was the roof. And then some of the upstairs, some of the mga wall na sang some of even the doors. That's about it, but it needs repair na because ang flooring niya, ang mga bag-o niya bala,
kaya medyo nagdaan na gid siya, but it's not hardwood na eh. So there was a point somewhere na hina na. So we have to buttress it. In fact, the guards there one time, patay ang suga sa babaw, naglusot ng telya. Kaya wala siyang dagdag. Hi. So, muna na ka, gabok it needs, na, no? It really needs repair. How much ang budget, supposedly? I mean, dapat i-budget. Well, the city has budgeted 5 million. Okay na na? No, actually, that was on the first phase. First tranche. So, there's another 5 million for the second tranche. 10 million. So, meaning, sir, wala pa hasta subong na? Well, or is it ongoing? It's ongoing. It will take time kasi sometimes you have to follow also the rules ng RA 2006. So, ang National Historical Commission gihapon ang, paano, sir? It's the city na. It's the city, No. pero But paano? Because may marker na siya. The house has a marker. So once your house has a marker from the National Historical Commission, there are rules to follow. So you ang just repair, hindi siya basta-basta nga i-repair ka lang. you Dapat. cannot do that. You have to consult with the National Historical Commission also. So until when niya siya, sir, ang repair? Hopefully by this year we will finish it. Ma-finish niyo na. Hopefully by the end of the year we can open the museum again. But as of the moment, pwede lang may makasulod or wala gyud siya? Well, depending kung pila ka mo kabilog, we You show decide. you some. You decide. Yeah. Ikaw gyud decide. No. Yeah. Kaya there are some students nga ayo magid sila because sa ilang subject or whatever, so they have to go there and take some pictures. We allow them, but very few lang. You have protocols entering the museum. Oh yes. Like? Okay. Number one, right now, of course, you must be masked. Yeah. Before. Kinanglan face mask. Oo, face mask lang. And then, of course, we provide alcohol for you to come in. Okay. And social distancing is always observed. No, that's about it. We don't charge anything now because it's closed. But there are fees. Subong, may fees? Yeah. Like how much? It's not that expensive. It's 20 pesos. Prior sa pandemic, how much? Yeah, that's it. 20 pesos. Na siya. Per tao, person. Per person. Okay. And then, syempre, maano na siya, sir. Ang inang, may payment siya para sa maintenance. Amo manggid na siya, sir. No? Usually. Basically, diba? So, kinanglan tayo we have to raise that because it's so cheap. I-raise niyo, sir, after sini? I hope so. I mean, it has to go through the council. Oo. Pero barato ka tama, sir. Yeah, of course. Oo. Saan pa ang rate? 2001, I think. Sa pagsugod mo, gid, sir, may bayad na daw? Wala. As in, libre? Oo, libre. Pero ang tanan nga tawo dira, paid by the city? Yeah. Tanan? Oo. Pila ang tawo ga-maintain? Aside from you, I have one who takes care of the IT namon. And then I have 3 guards. And I have 3 maintenance nga girls. And 1 more, 4 ka maintenance. So mga 9 man ang 11 kami. Yeah. Sino na dang kalabanan kakadto student gid sir no sa history subject? No, not necessarily. We have more mga visitors. Mga old people. Yeah, there are always students, of course. Yeah, we have a college, so kadtog man sila da. But they also have foreigners coming in usually. Yeah. May suki gani ko na. May suki kagid da. Like anong ginaumbraya, sir? He comes once a year. Tapos, he took picture and like that? He talks to me. We talk about history. He's a history buff also. Historical nga So, we just talk and talk. And then that's it. He always pass by. He goes to the cafe, have some coffee, and then... Okay.
Sir, para sa imo bala, nga importante gid kitaya nga mahambal nga bisitahon taning museum kinahanglan naton kilalahon ang aton nga let's say mga local heroes naton just like Tan Juan. Well, remember, as they always say, as Rizal has always said, if you don't know the past, you will never, achieve the future. I mean, so you can make mistakes, but you have to learn from the mistakes of the past. You have to learn from the experiences of the past to be able to forge into the future. So, what museums, that's one of the roles of the museums, I mean, to inform people. So it's more of informative really in museums. It's not only because may antique. Yeah. It's not that. There's even no antique in my museum, in our museum rather. Most of them are, mga gadgets and whatever from the past. The usual may mga orinola ganito. I mean, this tells you the way of life of how people lived during, a certain era. And then, but the museum really serves as an information to give you an insight into lifestyle, socials, culture, mostly. Yeah. Ano imo na observe, sir? 30 years ka na dira no sa museum, and kung i-relate natin bla subong nga tiyempo, debla subong computer na para na mo ni anong observation mo sa new generation? Well, the new generation really has better knowledge of mobile legend than their history. I'm sure, I mean, a lot of them are stuck to their cell phones, tablets, and computers. And they're lacking a sense of, one of the things that will bring about celebrating Independence Day, celebrating 5 de Noviembre, putting up the museum, learning our heroes. It gives you a sense of patriotism, love of country. The minute you don't have that, what else? And you can just say, I love the Philippines, but did you know why we are called Philippines? What is our culture really? And each of us have to take turn to study our culture and go back. Sir Cabino, I mean, ikaw yan nagstay ka dira sa museum, 30 years ka na dira. Kung baga, lang, what made you stay bala sa Amuna Kalawig? You really love the work and for the love of Tan Juan man. Yeah, I mean, sometimes it's a frustrating work because not everybody can appreciate what is in there. Sometimes it's frustrating, but you just have to try. I guess ang sagad nga na notice ko is sa mga kabataan, you can always see ito lack of that sense of patriotism nila, love of country. Kulang. Oo, kulang sir, no? So paano I mean ang way bala sir pareho kamo, paano kamo ga reach out? Yeah, at the most through exhibits. We have an audiovisual room there also. We try our best to impart to them. It's not easy. It's not easy. Samtang as the years go by, ano lang samtang galakat ang tiyempo, sir? Though nagaano na kita sa historita. Well, there's always hope. I believe. There's always hope. Yeah. Also, sometimes it depends also on the leadership. Ako yung happy lang ko because our mayors have always been, support. Has been very supportive. Yeah. Si Ramon Torres, he has always been supporting.
Apo gid Mga ni. kaapuhan kalaban eh. Sir, pero notice namon, ang political wala sa Bago, wala gid na iagahalin sa Torres, Yolo. It's the apo of Yeah, they're all cousins. cousins. Mm. So, meaning, dako gid na impart no, nga inablang nga ang mga bagunhon, do amo gid ni bala, maybe because sa contribution naman, Yeah, well, sa pangalan. ang na-notice ko lang gid sa Bago is may pride pa sila yan sa history. Oo. May pride pa sila yan nga nabilin. Nga, ano, there is Bacolod is very bad na. Well, I've been here also. So, I was born here. Ah, really? I stayed here for until 1991. Mhm. That's when I started working sa Bago. Oo. Nag-transfer ka. Oo. Mm-mm. But I only transferred residence 3 years ago. Ah, okay. Pero, sir, nang dugin devote mo gidyang imo tiyempo sa museum? Yeah. Nothing else. Because, sir, anong imo? Again, amo man ang imong sense of na hoping that people will take cognizance of the value of museum, value of history, value of the past, and take pride in them. Bilang apo ni apo sa tukod ni Tanwa. Oo. So, kamo gid nga family, yes, sir, ang ano? Well, it's a very big family. Yeah. That ang support na mo niya, anak ko niya, really comes from the local government. Yeah. So, sir, 30 years ka na dira para sa mga kabombo natin. Hambal natin nga, si Sir Clemente is Del Castillo. He is now 72 years old. No? Although natawo ka gid diri sa Bacolod City, sir. I was born here. Pero syempre bilang apo sa tuhod ni Tanwa, ang ilang nga mga ancestors, ang ilang mga katigulangan from Bago. From Bago gid. From Bago gid siya. Siguro syempre nag-transfer na lang gining imong ginikanan. Ang ginikanan ko nag-transferred here only because when we started schools. Din ka nag sir? Din ka nag-elementary? Lasal. Up to college? Lasal ka gid ya? Green. Wow. So, sir, ano imo course? I was taking up mass comm in Lasal. All right. And then, anong first job mo? my first job was what? We had a small. I was with friends who put up a small business, and then that's it. And then after that, what did I do next? I could not remember. I could not remember anymore. But pero who pushed you nga are mano ta museum sa Manuel Y. Torres, the mayor of Bago at that time. Kaya nag-work ka sa iya? Yeah. You worked with him? He called me. I was working here. Sa City Hall. Sa kay sino nga mayor pa? Montelibano. Yeah. And then? I was the... Nga, paano niya ka na-discoveryhan? Sir, nga, ikaw gali, may capacity ka, may abilidad ka, may... Well, we're cousins. Una best, cousins ka mo doon. Yeah. Yeah. So, kita niya man nga... I was... Anong ubra mo kay Mayor Montelibano during that time? Again, cultural work. Really? The art association. Dira na gid man ang linya. Yeah. I was working, I remember the Art Association of Bacolod before. I was the past president of that. And then, of course, I was in charge of the Bay Center. Okay. Okay. Yeah. And then, the mayor called you nga. Yeah. Then the Mayor Torres, we talked about it sa mga cousin. Ano na siya, sir? Ano na siya ni Mayor, former Mayor Torres? Tatay na siya. Sino? Namin ko si Ramon, si Mayor, gidyang nagtawag sa iyo? No, si Manuel Y. Torres. Okay, sige. Dayan. The first mayor of The Bago. first mayor. Okay. As a city. All right. No. He was the longest running mayor. 40 years. 40. Yeah. Okay, and then? Yeah, and
when he called me, nag-listen ako kay Junior, kay Mayor Montalibano. And I transferred to Bago. Mhm. So, amo na na, Dayan. And he told me na he wanted a museum. So, you put up. Put up a museum. Yeah. I have a crush. Went to, for a month, I stayed in the National Museum. Gintunaan mo, yeah, sir. Gintunaan mo. Studying, Managlahob mo. how to run a museum and everything. And for a while also, I was with the National Commission for Culture and the Arts, Committee on Museums. So you're there with all the other curators and all the others. So you have to, you learn from them. So, until you also, try to look for other venues to learn. Like we partnered with the Swedish Association of Museums program, a Swedish African Museums program. So we were also given workshops in, well, it's very hard to pronounce, but it's called Skellefteå in Sweden. All right. Workshops on display. Oh my God. Okay na lang, sir. SK, and then may mga E, may mga dot sa babaw. It's very hard. But we were able to stay there for about 21 days for a workshop on, and then we exhibited. We exhibited life in Bago and life in Sweden. I mean, in photographs. So it was exhibited here first in Bago. No, it was exhibited first in Sweden. And then it was brought to Bago City. And after that, we had several workshops with them. We even went to Malaysia to have another workshop. Wow. Because they believe in secluding people, giving them workshop. You don't really get to see the place. In short, gintunaan mo gid maayos. Hindi man standard basta-basta mag-run, no? Kag mag-manage ang isa ka museum. That is why nga 30 years na kamo. And counting. And counting. So long as I'm still alive, I suppose. So, amo gid na iya, sir. I mean, up to, dira ka gid ma-serve sa. Yeah. I mean, Paano mo i-describe niya sa buong ang trabaho mo? Well, it's still challenging, because there's always challenges. So, there's something new. You learn every day. You don't stop learning. We partners with the NCCA. We partnered with the Negros Museum, with Tanya. And we have projects, to keep on going. Like right now, it's the weaving. We partner with Tanya also sa Negros Museum. You learn. Keep on. I don't know what's next. Yeah. Sir, what's your message especially to the new generation? Study the past. Learn from it. And, take pride. Because sometimes they say pride is a bad word, but it's not. Sometimes it gives you, a sense of, nationalism. Yeah. And, anong mahambal mo, sir, bilang isa ka apo sa local hero nato niya si Tan Juan Araneta? Well, you take pride in it that you have an ancestor that is known as the hero, of course. I guess you can never live up to him, but you can try on your own. And there's a lot of us who have also made it in Bago City. Yeah. And, sir, sino pa gusto mo, before we wind up, mayara ka pa gusto hatagan mensahe before kita magtapos ng program natin, interview natin? Well, my message always the same, appreciate what you have. Always appreciate what you have in the past.
appreciate your history. Even your family na lang, maskin family history nyo lang, when you appreciate their family history, no matter how small it is. And you also, maskin na ano paggamay in your barangay, in your community, you will always have a story to tell. So maybe that could be a start already of, learning. Try to look around you. That's what you call cultural mapping. Try to look around you, because there are things that you can learn from your own surroundings. And that's it. Alright. Sige. Sir Clemente del Castillo, ang curator sang Balay Tanhuan Museum. Sir, thank you so much for your time, Gidia. Naginhatag sa amon diri sa Bombo Radio. Gladly. Salamat. Salamat, sir. Okay, Thank sige. So there you have it, mga kabinan, no? At least nakilala gid naton si Tan Juan Araneta. Ano ka importanteng history ta? Ano ka importanteng aton yung mga local heroes, no? Kaga syempre subong ini, because we are celebrating the 124th Independence Day. Okay? Sige, delanggit, no? Sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo. Chikeron tanay. Si Bombo Gracelyn Lobaton sa piyak nga linya. Bombo Grace, please go ahead. Bomboan, live ka sa SM City Bacolod. Yes. Bomboan, in may sayon diri job tip. May kanta naman, of course, na gina-commemorar to sa buong Philippine Independence Day, no? Sa ika-124 sini, kumbuan nga pagsalubaan naton sa aton sini nga kahilwayan. Kumbuan sa Nipadugay, makaupod no, ang Regional Director sa Department of Labor and Employment sa Region 6, no? Para nga kuhaan naman sa statement regarding balabambuan sa sining patikayon sa Job Fair 2022 sa diri sa Negros Occidental, ang syudad sa Bacolod. So, mabuan ang mga nagapila diri, o kung na diri subong hasta na, no, sa punta. Actually, arita sa North Wing area sa mall, sa SM City Bacolod, kagina padi ang mga katawhan o kung mga job seekers, no, nga nagapila, nagapatigayon sa interview. Kag actually, man kita diri, no, sa Bombo Radio Bacolod, ang gabaton makita applicants, no, sa diri nahamtang sa SM City. So, pamuan ang tansining mga utod, mga group of employers, pero diri kadamo, kagina ang program, no, kay sa bubong magwala ginatapos ang program. So, ang kagina nga mga bisita diri Bomboan ginapangunahan na sang ari ang tansining Regional Director sang Dole, si Sir Sixto, kung si Attorney Sixto Rodriguez, kaupo diyang iya mga team. Kagamuman ang Provincial Director sang DTI, Ari Manere, ang manager sang SM City Bacolod, naghatag man sang message. Kag ang representative man sa aton sining Bacolod City Mayor, Leonardia or Bing Leonardia Bomboan. So, sa subong nagapatigayon, officially open na gid, no, ang ining Job Fair 2022 Bomboan. Alright, Bombo Grace. So, kumusta? Damo tao dira subong? Actually, di ba lagi na-expect mga 1,800? I think more pa ka mga applicants dira? Sa Bomboan, sining oras, no, sa madamo na just diri na may makaroon ang pila, Bomboan, hindi parang pangas padulong so sa punta kid sa North Wing pala, mga more siguro sa yung mga katawan, mga 1K na so Bomboan. Yes, sa Bomboan. So ang no, nga ubra nga ginawag kanina more than 1,000. So sabay pa makita tanan-tanan mula Bomboan nga ari diri. Ito nga dito, no, kapag kita mo ang patients sa atong sining mga utod nga nagahulat diri para mag-apply sa obra. So, wamuan, no, mangin kaupo natin sining
regional director. So samtang wala pa ipakita natin ang linya no sa aton sining mga kauturan. So at least, no? And of course, Bombo Grace, gina-reiterate naton nga ang Bombo Radio Philippines ha, gaupod gidira sa subong sa hiring naton, Bombo Grace? Yes, kumuan ang Bombo Radio, no, ang Arigli Subong, Bombo Radio Bacolod, no, para nga, mag-upos sini nga job fair, maghahatag sa aton sa kagayunan man, no, nga maghatag man maayong balita sa aton sa mga kauturan, kung sino gusto mag-apply, ari kita diri sa SMCT Bacolod, no, kay tungod nga hiring kita, nagpusin mo ang passion bala mag-serve sa kahanginan, maghatag dito mga nagkakailain mga balita, paghatag ng inspirasyon sa aton sa mga utod sa ilog, no, nga sakop sa nag-occidental, man sa paano sa tungkod Bomboan. Mo ginahambal nga ti, syempre, mag-hiring kita, equal opportunity to all, no? Nga pwede ka gid mangin kabahin sang Bombo Radio Philippines, no, Bombo Grace? Yes, Bomboan, bisan Sindol, no, nga gusto gid mag-apply. Basta qualified? Gid mangin proud, no, nga mangin kabahin sa aton sa nga pagpangalagad sa Bombo Radio Philippines. Bomboan, paunta na no ang tingog sa aton sa regional director sa Sole, sa Region 6, si Attorney Victor Rodriguez. So, aring sa kita aton nga camera. Attorney, okay, Bomboan? Opo natin. Yes. Opo natin, Bomboan, si Attorney Sixto Rodriguez, no? Medyo masako gid ang iningaglaw bat puno sang grasya for Sunday Sunday nga adlaw, no. Attorney, good morning ko po dato si Bomboan sa pinatulinga kag si Bombo Grace na. Bomboan, hi, Bombo Grace, good morning at sa lahat ng iyong mga tumatangkilik sa inyong programa, magandang umaga, maayong aga sa inyong tanan. Kamusta, Attorney, so far ang pagpatigayon sa job fair sa pagpakomemorar tanan, no, sa sining 124th Independence Day? Ako'y nagagalak at maraming na-participate ng mga local employees. I think there are at least 67 employees at 7 licensed recruiters for foreign employment. At we have at least more than 6,000 job vacancies for today. Kamusta naman po dito nag-occidental compare po sa ibang provinces ng Western Visayas, sir? Ako'y nagagalak at nakita ko napakarami ng tao, job seekers. This is just a clear manifestation na marami ang nangangailangan ng trabaho dahil sa dulot ng pandemic, no? At maraming na-close, maraming nag-stop and suspended yung kanilang trabaho. At ito na yung panahon para sa kanila ay makahanap ng magandang trabaho. Doon man sa wala pang trabaho, nandito ang mga recruiters natin for them to be employed. Compared, sir, sa ibang provinces, mas marami po ba dito sa amin? So far, ang nakita ko ngayon ay marami as compared to the jobs fair conducted last May 1st doon sa SM Iloilo. But they also conducted another jobs fair doon sa Robinson sa Haro, Iloilo. Mga ilan pong kakailanganin nating mga job seekers, sir, dito sa Negros? Based on the vacancies, we have 6,000 vacancies, and I hope at least more than 50% of that will be hired on the spot. What are your sir, upcoming plans this year? Starting today, I will be going around at tingnan ko kung sino-sino ang pwede natin ma-hire mismo sa DOLE as a part of the department bilang pag-promote namin ng promotion ng employment and job facilitation. Inaasahan namin na sa susunod na mga araw at mga buwan ay marami pang taga Negros na makukuha at ma-employ. Your message, sir, sa buong Negros at Bacolod doon, sir? Sana lahat ng
job seekers ay mapagpalain at nakahanap ng trabaho. At let me remind again that the new wage order is now in effect. Ating monitor kung mayroong compliance on this. And for those employers who are still may duda pa sa pag-implement nitong wage order, please voluntarily comply with it because this is now a law. Yes, thank you so much, sir. Attorney. Okay, Bombo, istorya nato, no? Ito nga, regional director sang DOLE, kanami isang nahatag yung statement sa aton, about sa minimum wage, Bombo, no? So, i-comply ka dapat, panawagan sa mga employer. So, Bombo, lagi kita rin sa area o kung sa SM City Bacolod, ini si Bombo Grace and Lobato nag-report para sa mga radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa local basta radyo. Bombo! Alright, sige, salamat gid sa kay Bombo Gracelyn Lobaton with the hope nga damo magkalabaton subong ang mga pamatanon ara sa likod. Nag-cheer sila Bombo Anthony. No, ahay kadamo sa ila kag kabay pa no nga ano ni gani sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo no ano ni sila magkala-hire ni sila kay tido sa ano bala halin kita iya sang pandemic no nga Bombo Dennis, perting damo nagkalawad-an actually isang trabaho. And of course, no, kabahin dira ha ang Bombo Radio Philippines no sa nagahire kita subong sa mga kauturan naton kag sa aton iyang mga kabombo no. Bombo Dennis no, kabahin kita ongoing ini sa karon. So, we are sa mga kauturan naton, no, sa aton iyang mga kabombo, sa luyag mag-apply bilang isa ka reporter, bilang isa ka newscaster or news writer and driver reliever. So, dala lang kamo sa inyong application dira, no, sa reporter kag newscaster kag news writer, application letter ninyo, comprehensive resume with 2x2 ID picture, and of course, ang copy of transcript of records. Okay? Again, kung mag-apply ka, news writer, newscaster, or reporter, application letter, comprehensive resume with 2x2 ID picture, and a copy of transcript of records. Para sa driver reliever naman, barangay kag police clearance, copy of driver's license, application letter, pangitaon lang ang table o kung linya for Bombo Radio Bacolod sa venue sang SM City Bacolod. So good luck na sa inyo na sa aton iya nga mga kabombo. Bombo Dennis? Yes, bumbuhan na may na gabay pa nga damo usang hard daw sining aton nga ongoing karon job fair no kalay diri ang Bombo Radio Bacolod Bombo ano gabay pa sining job fair no damo mahilway sa ginatawag nga wala obrabong buwan. Gawin pa tagaan sila braso mo nga na mga baton sila kati abati ni attorney 6 50% sa mag-apply nila almost sobra 6,000 ma-hire on the spot bumbuan na. Marami lang guro mag-apply kubra nga on the spot ma-hire ko naman okay accepted ka na, report ka so next ko namin garo bumbuan no. Siyempre, Bombo Dennis, nagkalin kita sa pandemic, no? Na inablang damo man nagkalawad ang trabaho, dapo na pornada. So, kanami gid kay sa Independence Day naton, Bombo Dennis, may hiring kita. And of course, speaking of the Independence Day, sa mga bisita naton, thank you so much, gid, sa pag-upod sa amon sa bunga Domingo. Again, Bombo Dennis, kay Sir Clemente del Castillo, nga curator sang Balay Tan Juan Museum sa Baguio City. Thank you so much. Kadamo kita sang na-learn sa iya, Bombo Dennis. Inablang, syempre nga aton nga mga local heroes, dapat tagidya kilalahon, no? Nambal niya masubo because ang new generation subong kisa ML na lang gid na banaan. Mangkoton mo sino si Tan Juan or sino si Juan Araneta, duway lang maan, Bombo Dennis, no? So siya being a curator, apo sa tuhod ni Tan Juan Araneta, no? Nagkabuligid sa pag-educate, especially sa aton iya nga mga ulihing tubo bala, Bombo Dennis. Yes, bumachakto na no kay sinaton tay damo nagro sa aton nga mga new generation subong wanik balos naton nga history especially local history bungban ko din ka balos ang history sa imo sining lugar no bungod ti balanta naman no
especially yung agyan sa pandemya, no? Ti muna, no? May man balik-balikan ta especially sa bawti in correction gini sa atong ginaselebrar karon nga 124th Independence Day. Bombo ana ti at least mabalik-balikan ta ang history kag makatag kita sa dugang impormasyon no? Kag ibalo man sa aton sini nga mga pumuloy. Of course, pasalamat pa kita bumbuano kay Dr. ng Tinisina, ang aton soon to retire, na? Gani. Si Doc. Yes, si Doc. Pilaman ka tuig-tuig dinikada, pila ka dekada, Bombo Dennis, no? Anom ka gobernador na ganyan sa probinsya mo. Alin sa kay... He survived 6 governors. Way po abtagro si governor, former governor Bitay Lacson. Yes, no? Ari na ko diri sang Bombo Dennis sang atong days before nagtaliwan si former Governor Joseph Marañon. Marañon. Oh, yes. And sa kay Arana, si Gov Marañon, no? si Governor Zayco, and then to Gov Marañon, and to Gov Bong Lacson. Ano pa na kuya? Ikaw ya? Ate, ikaw mo siling ka speaking. Sa pagsulod mo sa media. Pagsulod ko din sa Bomboan, fi ko to loban sila sa akon si Doc Desina sang almost guro 38 years siya retired. Kung mag-retire mo ko rin Bomboan, pero kung may servisyo 38 years, no? Wow. Abda ko na si Juan, former Gov Bitay Lacson. Sang ari ka na sa Bombo. Ari ko din sa Bombo. Bomboan, no? He is the father of Patrick Lacson. Yes, sa Bomboan, no? Former board member. Yes, former board member Patrick Lacson. So gabay mo nakatag man to sa inspirasyon no, sa mga government employees na to, no? Kung paano bala sa department head, sa leader, no? O paano siya budlay mabubuhan kung may sinakpan ka mo siya, hindi umata na nga tao yung pareho, gid. So may kahilwayan ni si Doc. Correct. May kahilwayan. Pero may gusto niya man gyapon mag-service. Baskog pa. Iko after June 30, anong life ni Dr. Sina? Ngati balantar na kung ano ang mahatag sa akon kay do may mga impormasyon ta bumbuan nga base ma-advisor sa consultant sa gyapon na. Amugid na bumbuan na. Okay pa man kung baskog pati at least mapuslan pag gyapon mudan sa aton nga probinsya sa aton nga pumuloyo sa Negros Oriental. And yes, that's right, Bombo Dennis. And of course kay now we have our 124th Independence Day celebration Ciudad San Bacolod headed by Mayor Bing Lunardia and of course yara si Secretary Salvador Panelo, Attorney Salvador Panelo bilang guest of honor, guest speaker. Now, kaina. And of course, the province, Bombo Dennis? Yes, tara matugina sa atong probinsya, of course, led by Governor Bong Lacson. Kag after ito parching celebration, ginabumbuhan o ginpanagtag to ang mga claims balay ng sa barangay insurance program sa probinsya. Bala ko mga barangay officials na ton. May mga insurance sila kung mapatay sila bla during sa ilang serbisyo sila, no? So in a part na dito, gate mahatag ini mga claims, no? Sa surviving members to family, sa asawa o sinuda, amo to pinagtagtag man ng check-in o partner sa celebration takina ito sa may Kapitolyo Provincial Bombo Ana. Ali ko sumbuan nagatamyaw kita malipat ta. Charter Day namon subong sa Silay. Yeah, sa Charter Day sa Silay. Ika 65th Charter Day. Dungan gid yan. Yes, Bomboan, no? So, per Charter Day man sa syudad sa Silay, Bomboan. That's right. That's right, Bombo Dennis. So, Bombo Dennis, puno-puno ang aton nga programa. Thank you so much. And again, happy Independence Day celebration. Mabuhay ang Pilipinas, no? So, sa gihapon kami ang inyong mga kaupod. Bombo Dennis Rubica. Kag ako naman si Bombo and Sindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Good morning, Philippines! Ano ang masaming rason